Tatak na sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang The Undisputed #1 Radio Network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes pizza 25 sa bulan sang Agosto. Sa aton sining mga kabombo live kamalantaw Bombohanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo sumugman sa Bombo Radio Iloilo 837 na kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Sarangman nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo alaga ni Juan Corman, Bombot Shama Blanco Hover. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapangunang nga mga balita. Subong adlaw, local holiday kita diri sa syudad sang Iloilo, Bangudban. Kita ang nagasulog sang 85th Charter Day. Sa aton siniyang mga kabombo, mga taga-syudad sang Iloilo, Happy Charter Day celebration sa inyo. Kangot sining balita, si Vice President Sara Duterte ang nagbisita sa syudad sang Iloilo kag subong padulong ini siya sa probinsya sang Guimaras. Ibalon nato ng latest karon sa sining pagbisita man sang aton iyang PC Presidente. Sa biyak pahinapanwa, dokumento sang Kingfields Rice Solution kag Farmint Incorporated sa diina amo ni ang promesa sang duha sini ka mga kompanya diri sa Bombo Radio nga magahatag sila sang mga dokumento nga nagapamatuod iyang lehitimo ang ila sining pag-import sang bugas sa aton sining mga taga-Palamati. Istoryanta ni Dugang karon sa aton sini pa niya nga pagpangalagad kay nagligan pa ni simana nga Biyernes maisa na kasimana by tomorrow why sa gyapon makahatag diri ang duha ka mga Iloilo based companies sang ilang dokumento. Ang Kingfields nagpasalig man nga magahatag, ang Farmint nagpadulong gid gani diri sa stasyon sang Bombo Radio kay nagapanindugan silang lehitimo ang ila sini iyang importasyon. Tiway gid sang question sa aton sini nga mga kabomong aton malang sinadri pamatuod. Diin ang inyo sini nga mga dokumento, diin ang inyo sini iyang mga commercial invoice, diin ang inyo sini iyang import permit. Malantaw kami abe. Para iyang mapamatudan nato na kung bala lehitimo ang inyo sini iyang importasyon. Sa iban pa nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga dalan ipasirado tuhoy sa pagkayo sang dilapidated portion sang Iloilo Central Market. Ibalo nato nina karon sa aton man sinipre nga pagpangalagad samtang may mga impormasyon nga mga dapat mahibaluan may kantanan sa sining educational assistance sang Department of Social Welfare and Development. Kag si Mayor Trixie Fernandez sa banwasang San Enrique, wala sang kasumpong, wala sang kontra, uncontested sa pagka-LMP President. Detalye sa mga balita parang balikan naton pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit ka balita. Ako po naman sa Bombo News Center. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 Network News Noontime Edition, Agosto na 25, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Nasa 3 katao nang naitalang patay habang 4 naman ang sugatan dahil sa pananalasa ni Florita sa Pilipinas ayon yan sa NDRRMC. Samantala pa rin ang Department of Trade and Industry tumutulong na rin sa investigasyon sa umano'y manipulasyon ng presyo ng asukal sa bansa. Ang Malacanang naniniwalang dapat nang manumbalik daw sa normal ang halaga ng asukal ngayong nagsimula na ang milling season. Ang DILG naman ipinag-utos na sa BJMP para imbestigahan ang pagprotesta ng mga inmates ng Iloilo District Jail. Samantala pa rin mga importers ng umano'y higit 1 milyong pisong halaga ng umano'y smuggled na bigas na dumating sa Port of Iloilo, hindi pa rin daw nakapagbigay ng kakulang mga dokumento.
Ang Department of Education naman dumipensa sa pagbili ng laptop para sa mga guro. Iginiit na hindi inimbento ang transaksyon bago dumulog sa PSDBM para sa procurement process. Sa international news naman, US President Joe Biden nag-anunsyo ng panibagong 3 bilyong dolyaris na military aid kasabay ng Independence Day ng Ukraine. At sa sports news naman, ang byuda ng yumaong si Kobe Bryant panalo sa kaso laban sa mga pulis na nagpakalat sa litrato noong bumagsak ang chopper ng basketball legend. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bambil Marakul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nasa 2 katao na ang kumpirmadong patay ng dahil yan sa hagupit ng bagyong Florita ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa ulat nga ng NDRRMC, isa sa mga ito ay isang 63 anyos na lalaki mula yan sa lalawigan ng Cagayan na sinasabing nabagsakan ng puno ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Habang ang isa naman ay isang 65 anyos na lalaki mula sa Kalinga na skull fracture naman ang kanyang ikinamatay matapos na tamaan din ng puno. Sa ngayon naman ay meron pang biniberipika ang mga kinauukulan hinggil sa umano'y pagkamatay rin ng isang 32 anyos na lalaki mula yan sa Camarines Sur matapos itong malunod ng dahil sa pananalasa ng nasabing bagyo. Samantala, nakapagtala na rin ng NDRRMC3 ng 4 na mga individual na sugatan. 3 dito ang mula sa lalawigan ng Cagayan matapos namang mabagsakan ang mga ito ng puno habang ang isa naman ay mula sa Bicol Region. Kung magugunita nga ay una na rin iniulat ng ahensya na pumalo na sa 11,953 pamilya o may katumbas na 47,169 na mga individual mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Cordillera Administrative Region at Metro Manila ang naapektuhan naging pananalasa ng bagyong Florita sa Pilipinas. Nasa kabuang 1,726 naman ng mga pamilya rin ang kasalukuyang nasa mga evacuation centers habang nasa 1,062 pa na mga sambahayan naman ang pansamantalang nakikituloy ngayon sa kani-kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Nag-iwan naman ng nasa 30 napinsalang mga kabahayan sa Northern Luzon, 21 sa mga kalsada at 13 mga tulay sa mga apektadong lalawigan ang napinsala dahil sa bagyong nagdaan ayon na rin yan sa datos ng NDRRMC. Samantala naman sa ibang balita, inasahang isa pang sama ng panahon ang posibleng mabuo daw sa loob ng Philippine Area of Responsibility bago naman matapos ang buwan ng Agosto. Ito ay naman sa pagkumpirma ng Pag-asa. Dito kay Benison Estareja ng Pag-asa Forecasting Center, sa ngayon wala pa namang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Subalit sa silangang bahagi ng bansa may nararanasang mga pag-ulan dahil sa tinatawag na cloud cluster at hindi isinasantabi ang posibilidad na mamuo ang panibagong tropical cyclone bago matapos naman ang kasalukuyang buwan. Ayon pa rito kay Estareja, patuloy pa rin ang paghina ng southwest monsoon o hanging habagat at kasalukuyang nakakapekto doon naman sa western section ng northern at central Luzon. Para naman ngayong araw ng Huwebes, magiging maaraw sa kabuuan lalo na sa mga lugar na nakaranas ng mga pagulan sa nakalipas na mga araw dahil naman sa nagdaang severe tropical storm. Bagamat makakaranas pa rin ng rain showers dala ng localized thunderstorm. Mainit at mahalumigmig din naman na panahon ng iral ngunit may mataas na posibilidad na pagkulog at pagkidlak sa buong Luzon. Samantala katamtaman naman hanggang sa malakas na hangin pa rin at hanggang sa maalon na karagatan ang inasahan sa kanlurang bahagi ng Luzon at na rin medyo may kalakasan din na alon sa northern at western seaboards ng northern Luzon at western seaboards naman ng central Luzon at Batanes kasama pa ang ibang mga lugar sa dulong bahagi ng ating bansa. Samantala mga kabombo Kasar Nation, ang Department of Trade and Industry tumutulong na rin sa investigasyon doon sa umano'y manipulasyon ng presyo ng asukal. At may follow-up dito si Bombo Dennis Samito. Binigyan na rin ng direktiba ng Palasyo Malacanang ang Department of Trade and Industry upang magsagawa ng kanilang pag-iimbestiga o pag-alam sa iba pang detalye at mga impormasyon hinggil sa mga binisita na mga bodega o warehouse na imbakan ng asukal sa iba't ibang dako ng ating bansa.
Sa ngayon kasi nationwide na ang saklaw ng naturang Visitation Authority ng Bureau of Customs at maging ng Sugar Regulatory Administration. Pero upang mapadali ay tutulong na rin ng DTI. Ang mangyayari dito, Bombo Elmar, Bombo Ever, sila yung magmomonitor doon sa mga tindahan, sa mga pamilihan upang matiyak na angkop yung tumatakbong presyo at walang nangyayaring manipulasyon. Una na kasing sinabi ng Malacanang na temporary o kaya naman ay artificial yung nangyaring shortage at wala naman talagang kakulangan ng asukal sa ating bansa. Kung tutunghayan ang mga nakalipas na pagsalakay o pagbisita doon sa mga warehouse ay makikitang sapat ang kinakailangan supply para sa ating bansa taliwas sa kiniklaim ng ilang mga negosyante at nagnanais lamang umano na manipulahin ang presyuhan ng naturang produkto sa pamilihan. Narito pa ang mga dagdag na pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. We have to see kasi bibigyan natin ng pagkakataon sumagot yung mga may hawak ng mga warehouses at saka yung mga consignees o yung mga may hawak ng asukal mismo, yung mga may-ari. So hindi pa po tapos yung mga periods na yon. Hintayin po natin. Yung iba kasi, we assume that they're legal or legit. Kung kunwari, hindi siya smuggled, iniimbestigahan din yan kung hoarded. So, iimbestigahan din yan ng DTI at saka ng Sugar Regulatory Agency Administration. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Kaya ngayon, may task na o trabaho ang DTI na tumulong dito sa Sugar Regulatory Administration. Yun nga lang, ang function ng DTI sa bagay na ito ay limitado doon sa monitoring ng presyuhan yung nando na sa pamilihan at hindi yung pag-harvest at hindi rin yung tungkol doon sa mga warehouse dahil ito ay trabaho naman ng Bureau of Customs at ng Sugar Regulatory Administration. Ang magiging function umano ng DTI ay yung monitoring ng presyo sa mga pamilihan, lalo na yung mga supermarket na madalas nagkakaroon ng pabago-bagong presyo dahil nga sa manipulasyon ng ilang mga negosyante, bagay na kinukundi na ng Palasyo Malacanang. Bombo Elmar? Bombo Dennis, siguro naman sa mga susunod na mga linggo o buwan, wala nang rason pa na magtaas ng presyo. Dahil sa nagsimula na tayo sa milling season na Bombo Dennis, kung ibang mga malls na yan, supermarket, nagbaba ng 70 pesos, siguro naman magsunuran pa yung iba, Bombo Dennis, dahil sa inasa na pagbuhos pa ng mga supply ng asukal ngayon at nabubuksan na rin itong mga bodega na yan, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Dapat ito yung maging trend sapagkat wala namang kakulangan, dapat ang presyo ay kusa ng bababa at hindi na pairalin pa yung dati nilang diskarte nung kumbaga, yung mga nagmamanipulate ang nagdidikta doon sa presyo at dapat ngayon nag-normalize na ang naturang presyuhan. Kaya kung sino man yung mag-i-exceed pa rin ang presyo ng kanilang mga produkto, may pananagutan na sa mga panuntunan. Yung mga umiiral na bata sa atin, lalo na yung responsable dito sa mga hoarding na ito ay dapat masampula na agad, masampahan ng kaukulang kaso sa lalong madaling panahon. Itong nababanggit mo itong hoarding na yan, sabi ni Secretary Trixie Cruz, yan yung hindi mga nagbabayad ng buwis sa Bombo Dennis. At sinasamantala dito, kaya nagkakaroon ng artificial shortage sa Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Maliban pa dyan yung smuggling. Ibig sabihin kasi pag smuggling, hindi ito nagbayad ng buwis sa pagpasok pa lang dito sa ating bansa. Samantalang yung hoarding, ito naman, yung itinatago yung produkto. Maaring nabili na nila ito ng mura, pero gusto nilang ibenta ng mahal. Naku. At may pagkakataon nga, halos dumoble pa yung presyo. Kaya naman bawal ito ng gobyerno at may tuturing na economic sabotage at non-bailable offense ito, kagaya ng iba pang mabibigat na kaso na talagang imprisonment ang parusa dyan, Bombo Elmar, at karampatang parusa ang dapat na maipataw sa lalong madaling panahon para daw magkaroon ng halimbawa o talagang pagbabatayan at hindi na gumaya pa yung ilang mga abusadong negosyante sa sektor ng asukal o itong iba pa mga produktong agrikultura, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, ipinag-utos na ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Chief
si Jail Director Alan Iral para imbestigahan pa ang pagprotesta ng mga na-inmates yung mga bilanggo doon sa Iloilo District Jail kahapon, kung saan ipinapanawagan ng mga bilanggo na tanggalin daw ang kasalukuyang warden dilan sa kawalan daw ng pagkain para sa natura ng mga preso. Sinabi ng DILG sa isang statement na ipinag-utos na rin ng ahensya ang temporary relief sa jail warden na si Chief Inspector Norberto Misiano. Natasan na rin ng DILG si BGMP 6 Regional Director Clint Tangere para agarang matugunan ang mga concerns ng mga persons deprived of liberty at matiyak na makakatanggap ang mga ito ng sapat daw na pagkain at iba pang mga essentials. O narito na sa halos 100 mga inmates ang nagprotesta at umakyat pa sa bubungan ng Jail Administrative Building at ito nakalipas na araw na may hawak na mga banners at may nakasulat na nagpapahayag ng kanilang gutom daw at nawagan pa na patalsikin nga ang kanilang jail warden. Samantala naman sa karagdagan pang balita, importers ng umano'y higit 1 bilyong piso na halaga ng umano'y smuggled na bigas na dumating sa port ng Iloilo, hindi pa rin makapagbigay ng kaukulang dokumento. Alamin natin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Iloilo. Hindi pa rin nakapagbigay ng kaukulang dokumento ang mga importers ng mahigit 1 bilyong pisong halaga ng umano'y smuggled na bigas na dumating sa Port of Iloilo noong Agosto 4 hanggang Agosto 13. Una nang nilinaw ng King Fields Rice Solutions Incorporated na walang basihan ng report na lumabas na smuggled ang bigas na laman ng 2 barko na dumating sa Port of Iloilo mula sa Vietnam. Nakabase ang King Fields sa Leganés, Iloilo at isa sa mga consignee sa 38,400 metric tons ng bigas. Sa lumabas na report, consignee ang King Fields ng 3,800 metric tons na bigas, lula ng MV High Hot 58 at hiwalay na 3,800 metric tons ng imported rice na isinakay naman sa MV Royal 18. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Han Saino, Legal Counsel ng King Fields, sinabi nito na sumusunod sa batas ng King Fields, nangangahulugang may kompletong dokumento, nagbabayad ng buwis at may kaukulang import permit. Pinasinungalingan rin ng Bureau of Customs ang alegasyon sa panayam ng Bombo Radio kay Noli Santua Jr., Acting Deputy Collector for Operations ng BOC Collection District 6. Sinabi nito na may gusto lamang sumira sa imahe ng BOC Port of Iloilo na sa ngayon ay wala pang history or record ng rice smuggling. Napag-alaman na maging ang kinatawan ng importer na Farmint Incorporated ay nangako ring magbigay ng dokumento at pahayag, ngunit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito natupad. Napag-alaman ng Iloilo ay may maraming mga warehouses na isa rin sa mga tinitingnang dahilan ng pagpili ng importers na pagtaguan ng sako-sakong bigas. Actually, we were all surprised of that report, and on our part, we will never permit such activities to occur here in our port. Those statements are very general, that really destructive, no? To the industry and also to the employees of the Bureau. So it is very condemnable in the highest sense, unfair and unjust to our district collector and the rest of the customs employees. Si Noli Santua Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantala, sinimula na po ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang pagbuo pa ng bagong estratehiya na magbibigay sa mga overseas Filipino workers ng isang exit o retirement plan kahit na bago pa man i-deploy ang mga ito sa kanilang trabaho doon sa ibang bansa. Ang naturang exit plan ay para sa mga OFW ay isang inisyatibo ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Tuts Opli kung saan ang mga OFW ay hinikayat na bumuo ng isang financial spending at investment upang matigil na ang migrant workers mentality sa bawat pamilyang Pilipino. Ayon kay Director Dindita ng OOAS National Reintegration Center for OFW, hindi lamang bagong polisiya estratehiya ang kanilang ginagawa na hindi lamang magbibenepisyo para sa mga OFW kundi para naman din sa kanilang mga pamilya. Ang naturang programa ay natasan din para tiyakin na may bigay ang reintegration intervention bago ang employment ng mga migrant workers sa ibang bansa sa kalagitan ng kanilang deployment at hanggang sa pagbabalik ng ating mga kababayang OFW dito naman sa Pilipinas.
Samantala, inirekomenda ng Mandaluyong prosecutors na ibaba ang indictment ng suspect sa hit-and-run incident sa isang security guard mula sa kasong frustrated homicide. Sa halip ay ginawa na lamang na frustrated murder. Sa 5 pahinang resolution, sinabi ng prosecutors na mayroong sufficient cause para ma-indict si kasong frustrated murder si Jose Antonio San Vicente dahil sa kasong paglabag sa may talata 2 ng Article 274 ng Revised Penal Code, nakita ng naturang tanggapan ang parehong diametrikong nasalungat o hindi magkatugma sa mga findings ng frustrated homicide. Kung matatandaan kasi, noong June 6 ay nangyari ang pagsagasa sa biktimang security guard na si Christian Joseph Floralde. Nauna na rin kinasuhan nito ng frustrated murder at abandonment of one's own victim o paglabag sa Article 275 ng Revised Penal Code. Subalit ayon sa piskalya, hindi anya qualify bilang offense sa pagpatay ang naturang krimen na maaaring na-perpetrated na sa pamamagitan ng paggamit ng isang motor vehicle. Ibinasura din ng prosecutors ang kasong abandonment of person in danger in one's own victim dahil sa kawalan ng probable cause. Abangan pa mamaya sa ating sports balita, ang biyuda ng yumaong si Kobe Bryant panalo sa kaso laban sa mga pulis na nagpakalat ng litrato nung bumagsak ang chopper ng basketball legend. Samantala sa Senado naman, sinimula na ngayon ang investigasyon itong controversial na pagbili ng overpriced na mga laptop para naman sa mga teachers at ilan sa mga individual humarap nandoon at may detalye pa si Bombo Gerald Olip. Bombo Elmar, Bombo Everly, todo depensa ngayon itong Department of Education dito sa kanilang naging hakbang para pa rin sa pagbili ng mga laptop sa kasagsagana ng COVID-19 pandemic noong nakaraang taon. Ayon nga kay dating DepEd Secretary Leonor Briones na personal na dumalo sa naturang pagdinig, hindi umano sila nag-imbento ng transaksyon bago lumapit sa procurement service ng Department of Budget and Management or itong PSDBM para sa isasagawang pagbili ng mga laptop. Hindi rin daw gagawa ng hakbang ang DepEd na lalabag sa batas. Kaugnay nito, pakinggan natin itong naging paliwanag ni DepEd Secretary, dating DepEd Secretary Leonor Briones. We were already preparing for face-to-face. We may not have the time and the capacity to really look into the details of the offers of the various suppliers. So we did what we did was legal because it is provided for and it is done as a matter of course for big time common item purchases for the past how many decades. What I have submitted are all the acts which I have engaged in, all the actions that I have taken from the time that we signed the memorandum of agreement with full legal basis for the information of the committee. And my undersecretaries and other officials can assist in answering the various concerns. These are all on record. Yes, we have a back, but we don't have a big enough back to specialize in a 6-month plan to provide computers at a time of a lockdown, at a time when chips were not produced, at a time of COVID, and the supply was very, very limited. So, Mr. Chair, thank you very much for this opportunity. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am, for the answer. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Everly, nagkainitan naman itong sina Senator Alan Peter Cayetano, si DepEd Undersecretary Elaine Pascua, maging si Senate Blue Ribbon Committee Chair Francis Tolentino sa issue pa rin kung sino yung pumirma dito sa pagbili ng laptop sa panigyan ng Department of Education. Kaugnay nito, pakinggan natin itong mainit na sagutan ng dalawang senador at ni DepEd Undersecretary Elaine Pascua kanina. Huwag na tayong paikot-ikot dito. In-approve niyong presyo ng high-end. DBS PM mismo ang nag-approve 45,000 mid-level . Ito 58,000 high-level. Hindi namin in-approve yun, Your Honor. Kakasabi mo Nagbigay ang PSDBM. Excuse me, sir. You are changing your answer. If I ask the stenographer to repeat, sinabi mo na kanina,
ikaw yung nag-approve. Hindi ako nag-approve, Your Honor. Hindi ko sinabing ako ang nag-approve. Ang sinabi namin, nagbigay ang PSDBM ng action slip And you na said yes. kinongkor ng ICTS. And then you yung Hindi ko confirm. sinabing ako ang nag-confirm And you o concurred. ako ang nag-concur. Hindi ko sinabi yan, Oh. Your Honor. I did not. I did not. Yusek, may I remind you and may I refer you to your statement made at exactly 10:50 a.m. And I quote, "This was never addressed to the higher-ups." That's right, Your Honor. Ayun. Sinabi ba, nasa transcript yun. Ang lumalabas ngayon, kagaya ng sinasabi ni Senator Cayetano, dalawa lang kayo nagpirmahan dito, hawak ko yung dokumento, a certain Abram Abanil, na nandiyan sa harap, pakitaas yung kamay mo. Kayo lang ang dalawa nag-aprubahan ito. Hindi, Your Honor. Wala akong Papeles pangalan tayo dyan, rito. Your Honor. May papeles tayo rito. Wala akong pangalan dyan, Your Huwag mo Honor. taasan ang boses mo. Yes, Your Honor. Kaya tayo may microphone dito. You don't have the right to elevate the modulation of your voice. Naririnig ka namin, huwag mo kami sigawan. My apologies, Your Honor. So yan yung mainit na sagutan kanina, Bombo Elmar, dito pa rin sa isinasagawang pagdinig kaugnay sa procurement nitong sinasabing mahal at outdated na laptop. Pero una niyan ay nanindigan itong mga computer suppliers na i-deliver ay pumasa sa specifications na ginawa yan ng gobyerno. At sinabi noon ng supplier sa isang statement na yung mga laptop ay mayroong reasonableng presyo at gumagana ayon sa kanilang purpose. Bombo Elmar. Siguro naman matapos sa mga suppliers ang DepEd, siguro gigisay na naman dyan itong mga procurement service na ng DBM, Bombo Gerald. Oo, abangan natin mamaya, Bombo Elmar, sapagkat itong inuna nila itong panig ng Department of Education dahil isinaalang-alang din nila itong kalusugan. Nandyan si Secretary Leonor Briones, dating DepEd Secretary. Medyo matanda na yan, kaya sabi kanina ay unahin na muna nila ang pagtatanong dito sa dating DepEd Secretary. At pagkatapos niyan, itong panig naman ng PSDBM, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, grupo naman ng mga teachers abay umaalma naman sa day 1 na sinasabing naging smooth daw yung unang linggo rin, unang araw ng balik klase. At may mga detalye pa dito si Bombo Marlene Pradiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Dito tayo ngayon sa isang paaralan sa bahagi ng Makati City. At kung makikita nyo sa aking likuran, abala itong mga magulang na sumundo at maghatid ng kanilang mga chikiting na papasok at uuwi mula dito sa paaralan. Ngayong nga nagsimula na yung balik eskwela. At kaugnay niyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, pinabulaanan ngayon ng isang grupo ng mga guro ang naging pahayag ng Department of Education na naging very smooth nga itong unang linggo ng balik eskwela sa ating bansa. Ito ay matapos umano na makaranas ng maraming mga problema ang mga guro at estudyante ng iba't ibang mga suliranin sa muling pagbubukas ng klase noong Lunes, August 22. Ayon kay Alliance of Concerned Teachers Chairperson Vladimir Queta, ang pahayag na ito ng DepEd ay tila pagbabaliwala at pagkatakip sa mga valued concerns ng mga grupo o ng mga guro at estudyante. Sinabi rin niya na may tuturing na premature ang sinabi na kagawaran na naging matagumpay ang mga unang linggo ng klase dahil hindi anyang matatago na hindi pa talaga handa ang mga paaralan sa muling pagbubukas ito sa face-to-face classes. Marami mga paaralan daw kasi ang nagisiksikan ng mga estudyante sa mga silid-an, kulang-kulang na mga upuan, binabahang mga paaralan at ilang mga pasilidad na hindi pa natatapos at marami pang ibang mga problema ang kanilang tinutukoy dahilan kung bakit sinasabi nila na hindi pa talaga handa itong mga paaralan sa bansa kaugnay nga sa muling pagbubukas ng klase. Yan yung dahilan, Bombo Elmar, Bombo Ever, kung bakit nananawagan ngayon itong nasabing grupo na para sa isang ligtas na pagbabalik eskwela kung saan dapat daw ay gawin na malinaw at konkreto yung mga plano para sa muling pagbangon ng edukasyon sa ating bansa mula sa krisis na dulot yan ng pandemya. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni Alliance of Concerned Teachers Chairperson Vladimir Queta. Recently ay nagkaroon din ng press conference ang Department of Education at sa kanilang pagsusuma ay very smooth, no, yung unang linggong ito, no. Kaya yung isang layunin din nito ay para alian yung tinatawag na very smooth nito dahil naranasan po ng napakaraming guro, no,
yung mga mag-aaral yung problemang kinakaharap hanggang sa kasalukuyan, no? Yung deklarasyon po sa tingin namin ng very spot ay parang pagbaliwala at pagtatakip na rin sa mga valid concerns ng mga guro at estudyante, no? Masyado pang premature para sabihin na yung very smooth at pag-claim na tagumpay, no? So tandaan po natin na 46% po batay din sa datos mismo ng DepEd yung mga paaralan ay 100% face-to-face, no? At gagawin po ito sa tingin natin na hindi ideal na kalagayan, no? Yung natitirang 52% po ay blended learning pa nga, bunga ng malalang kakulangan sa classroom, guro po at saka mga iba pang mga pasilidad, no? So dapat tugunan po ng gobyerno ito, ng Marcos administration, yung mga pangangailangan ito para sa tunay na maging tagumpay para po sa ligtas ng pagbabalik eskwela, no? Yan yung bahagi ng pahayag ng chairperson ng grupong ACT na si Chairperson Vladimir Queta. So narinig natin, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung mga dahilan, no, kung bakit sila nananawagan ngayon sa pamahalaan ng mas epektibong plano para dito sa edukasyon ng susunod na henerasyon ng ating bayan. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan, kukuha tayo ng follow-up doon pa naman sa pagsusulong ng panukalang batas pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election. Susunod na yan, samantala muna sa mga paalala. SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or ice. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz is available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Lumalabas sa sinagawang pag-aaral na inilathala noong taong 2021 na ang Pilipinas ang nangunguna sa lista ng mga bansa na nag-iimit ng maraming bilang ng reverend plastic sa buong mundo. Sa naturang pag-aaral na sa tinatayang 4,820 na mga ilog ang nag-iimit ng 356,371 metric tons kada taon. Katumbas ito ng 8.8% ng kabuang total generated na polluted waters sa buong bansa. Nalagpasan na ng bansa ang India at gayon din ang China. Ang Pasig River nga ang most polluting river naman sa buong mundo, batay sa ginamit na rin na model sa naturang pag-aaral kung saan pinakamaraming plastic emissions ay mula sa Pasig River na nakuha naman yan sa katapusan ng dry season noong taong 2019. Nakasaad din sa naturang pag-aaral na ang Pilipinas ay nakakaranas ng historical levels ng plastic pollutions lalo na sa marine environment. Samantala, madako muna tayo dyan sa Kamara. Kaugnay pa rin sa panukalang pagpapaliban ng halalan sa buwan ng Disyembre. Ito yung barangay at elections. Nandun si Bombo Anali Soberano. Lusot na sa House Committee ang Suffrage and Electoral Reforms, ang Substitute Bill, ang panukalang nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election na nakatakdang idao sa December 5, 2022. Sa botong 11 pabor, 0 ang tutol. Sa ngayon, ang nasabing Substitute Bill ay wala pang numero at subject to style habang aprobado na rin ang committee report. Ayon kay Representative Maximo Dalog Jr., ang committee chairman, sa halip na gawin sa December 5, 2022 ang halalang pambarangay at SK, idaraos na lamang ito sa unang Lunes ng December 2023. Ang mga mananalo rito ay formal na uupo sa pwesto sa January 1, 2024. Sinabi ni Dalog na matapos nito ay magkakaroon ng barangay at SK election kada 3 taon, batay pa rin sa panukala. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Maximo Dalog Jr. sa isinagawang committee hearing kaninang umaga. The most pressing issue referred to this committee, the postponement of the synchronized barangay and sangguniang kabataan elections scheduled on December 5, 2002. Through series of approved motions in the last meeting, we agreed as a committee to craft a substitute bill
consolidating more than 30 bills filed containing the following elements: that the synchronized barangay and SK elections be postponed to the first Monday of December 2023 and every 3 years thereafter; that the assumption of office of elected officials commence at noon on June 1 next following there. Yan si Representative Maximo Dalog Jr., ang committee chairman ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong bansa ay 31 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 93 minutos na nakaligad sinisatak ng alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa week number 4. Week number 4 sa aton sining enhanced suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM kung sa diin cash prizes ang nagahulat sa inyo, no? Cash siyahan kag balde-balde pa premyo na sa mga kabombo ta 6.5 million pesos nga total cash siya ang igapanagtag sa pagbalik sang pinakadako sini kag pinakabonggang promo sa radyo, no? Sa Bombo Radio sa aton sini nga mga kabombo bali-bali pa premyo na may cash siyan pa tanan diri ang daog bangod man nga sa mga promo sang Bombo Radio wala sang hukus-pukus. Ang premyo ang ginahatag sa mga matuntun sini iyang winner. Ang winner sa aton sini nga mga kabombo, mga matuntun man sini nga mga taga palasakop. Now naga-exister ini sila. Ang premyo iya ang nagahulat sa winner kag hindi ang winner ang nagahulat sa premyo. Bulig sa mga pingado kag pangdugang sa pangadlaw-adlaw. Mas exciting pagin sa mga tuig sa aton sining enhanced suwerte sa palengke promo bangod may 3 ka pamagi kung na paano ikaw makapasakop. Sa aton sining mga kabombo 3 ka pamagi. Unang pamaagi amo ang studio draw. Sa studio draw ang aton sining mga kabombo magahulog sa ila sining mga entries diri man iya sa istasyon sa Bombo Radio. Ukon sa mga drop-box sa centers naton sa balibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang aton sining patrol padayon pang nagalibot sa mga entries karon sa mga drop-box sa areas naton ngagin pang designar. Sa aton sining mga kabombo lawagon sa Sabado. Ang deadline by the way, alas 12 sa udto pagka Sabado, magapaningayin kita sa draw nga ginatambungan sa aton sining FDE representative para iyang pasiguraduhon nga aton sining weekly draw lehitimo, wala sa hukus-pukus kag wala sang daya. Ang mga kabombo naton ang sarang makadaog sang 5,000 pesos sa cash plus 1,000 pesos karon nga gift pack kunin siya. Ang magabutan sa first prize, second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Sa third prize 3,000 pesos plus 1,000 pesos sa worth sang gift pack. Ikadwa sini nga pamagi amo ang online activation. Sa aton sini nga online activation ini para sa aton iyang mga kabombo nga may tiangge, sari-sari store, mini grocery store, papuna kag panami-nami sini iya sang dekorasyon sang mga tiangge, sari-sari store, mini grocery store sang mga sponsor products sang enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Kuhaan sang Laragway ipadala ini sa Facebook page sang Bombo Radio o kung pwede mo gani iyang ma-private message sa Bombo Radio Iloilo or sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Hindi pagkalimtan nga butangan sang pangalan, address, edad kag pangalan sang sari-sari store.
sa ikatatlo sining kay gayunan. And by the way, sa aton sining online activation, before I forgot, sa aton sining mga before I forgot, no, I forgot na before pa. Before I forget, no, sa aton sining mga kabumbo, no, ang premyo naton sa aton sining mga taga-Palamati 3,000 pesos para iya sa first prize kag may 1,000 ka pesos nga balor sang gift pack pang dugang premyo. Duha ang magadaog sang 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos nga balor sang gift pack naman sa aton sining consolation prize. Sa aton sining mga kabombo kag ikatatlo nga kay gayunan nga magdaog ikaw amo ang palengke on ground event sa aton sining palengke on ground event sa Sabado Pizza 27, no, Agosto 27 ara kita dira sa may Arevalo Public Market. Arevalo Public Market kita kung sa diin, no, sa aton siniyang mga kabombo ang aton sining palengke draw ang may anom nga tagdaog nagahulat nga premyo nga 500 pesos sa cash kada isa kag 500 pesos plus nga worth sang gift pack. May mga ginpreparar pa nga pahampang ang Bombo Radio kag Star FM sa aton sining mga kabombo nga magatambong sa aton sining online activation ukon palengke on ground event. Ano bala ang mga proof of purchase nga sarang sini ninyo nga tipunon para kamo ang makapasakop sa aton sining mga kabombo? Silver Swan sukang puti 1 pouch ukon paper label. Ang Silver Swan amo ining sekreto sang mga nanay, mga tatay, tito kag tita nga tuman ka sa buruso ang ila sini iyang ginaluto. Pagbutang sa Silver Swan sukang puti, panigurado nga walang labis, walang kulang ang linamnam. Orocan, 1 sticker kun kupon sang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Pure Gold, sa Pure Gold sa aton sining mga kabombo magpanindahan, magpangumpra, maggrocery sa Pure Gold the branches sa Haro, Pavia, Oton, Cagabarota, Nuevo. Kada resibo mo maka 300 pesos ikaw pataas, isa na ina ka proof of purchase. Lifeboy now in the Philippines. Lifeboy 1 sticker ukon na kupon sang Lifeboy. Oy, sa aton sining mga kabombo mo ning sekreto ni Catherine Bernardo nga sus Maria Kagusep do hindi iya magbiya sa iya si Daniel Padilla kay kahumot sang iya sining ginahabon gamit siya sang Lifeboy. San Miguel Pilsen sarap laging kasama isa katansan, isa na ka proof of purchase. Why na sang mas manamit kag pangbulong sa kakapoy kag pangpakondisyon para sa masunod sining adlaw nga trabaho. Kunti ang San Miguel Pilsen kada tapos sa opisina. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa kada transaksyon sa R. Florete, maprenda ka man o kung mabakal ikaw sang alahas dira o kung rilo, basta maka 100 pesos ka isa na ina ka kupon. Subong iya nga daan nga panyempo bukas klase damo sa mga school supplies ang kinahanglanon sa aton sining mga learners. Kung alang-alang budget iprenda na yang alahas. Pag prenda dira sang alahas, may tsansa ka paingaw iya nga makadaog sang cash siyahan kag balde-balde pa premyo na. Ikon magdaog ikaw abi 5,000, 4,000 o kung 3,000 gawa na dayon dito sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry ang imo sining ginprenda. Another naman ang kupon ina nga imo sinisarang mabaton kag ipasakop diri iya sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM sa tagsa kamatag adlaw ga ulan ga init. Amo na nga sa aton sining mga kabombo madrudutlan ka man kung kaisa sa nga ginatawag nga pagpropisngo, sipon, kataro, trangkaso, katol imo tutunlan, ubo-ubo, o kung may ko nag-send pa niyawan, Bumbo Cres, ano na ko ni Guro, naghigda na ko, nagluko na ko ni Guro sa balay to, kagway na ko ka programa,
Kaling kita tumar kita sa Senpanyawan, bisa iga-iga. Sustainer fight lang yapon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Senpanyawan 1 empty blister pad. Basta Senpanyawan o kung basta Sen Marketing tatak magaling. Was-was lang dira sa paghimo sang imo sini nga entries para iya sa Enhance Suwerte sa Palengke, promo ng Bombo Radio at Star FM. Kung damo imo sini nga entry, dako man imo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini mga kabombo ari balaw. Lantawan nyo bala ang aton sini iya nga mga winner sa week number 3. Bisan nagamask ini sila, no? Humalin iya karon sa bahin sa aton sini nga market draw. Market draw naton, online activation kag sa aton sinima studio draw winners. Apisar nga nagasuksok sang mask pero makita mo ang kalipay sa ila sini nga mga mata sang ila sini nabaton ang cash prices. No, cash prices kag isa ka balde nga orokan nagaingat ang ila sini nga mata sang kalipay. Dugang pa sinadira ginpaisip gid sa ila ang ila sini iya nga mga premyo para nga masigurado nga lehitimo kag kompleto ang ila sini iya nga premyo nga nabaton. Hindi kay hatag-hatagan ka lang da kag propakita mo lang para nga makamba ka lang at yawo ara nang iya sini nga premyo. Ariya ginapaisip gid sa aton sini nga mga winners. Ang ila sini nga premyo nga cash prize. No? Kag ginahatag man sa ila ang isa ka balde, no, sang orokan nga may unod nga gift pack. Subot silingon, lehitimo aton sini nga winner. Ang premyo ay nagahulat sa winner, di kay winner nagahulat sa premyo. Ano pang nahulat mo? Ikaw dira nga nagapamati subong, maghulog naman ikaw sang madamo sini nga entries para dako man ang imo nga tsansa nga magdaog. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Mayor Trixie Fernandez sang San Enrique Iloilo uncontested. Why sang kontra? Sa ginpatigayon sining League of Municipalities of the Philippines Iloilo chapter nga eleksyon kag si Vice President Inday Sara Duterte ara na sa may probinsya sang Guimaras. Nagatubang dito iya sa mga pumuluyo sa bahin sa agri-fishery industry. Kag pila pa ka mga ayuda man bulig nagikan sa Office of the Vice President ang sa karon ang natalana nga igahatag sa aton sini nga Vice Presidente. Balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumang oras 44. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective kid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check tanay ang latest nga nagklinabo diri sa palibot sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Check ko si Bombo Lindsay Bade kay bago gilamang natapos ang eleksyon sang League of Municipalities of the Philippines. Iloilo chapter nga kung sa din uncontested or why sa may nagkontra sa kay San Enrique Mayor Trixie Fernandez. Nagagwa sa iyang mga pangalan nga makontra kay Mayor Trixie, si Mayor Richard Garin sang Miagaw, but yan ang natabo, uncontested si Mayor Trixie. Bombolin sa report, please come in. Ginri-elect Bombo Cham bilang presidente sang League of Municipalities of the Philippines Iloilo Chapter. Si Mayor Trixie Fernandez ang banwasang San Enrique Iloilo bilang presidente. Ini matapos ang gipatigayon mga eleksyon sa tunga sang 42 ka mga alkalde sa may probinsya sang Iloilo. Katibangod sa ni actually wala sang kontra si Mayor Trixie kag ginpasalamatan man rin niya ang iyang mga kaupdanan nga mga alkalde for giving her another term
confirm nga pamunuan man ang League of Municipality of the Philippines Iloilo chapter. Ginpasalamatan rin niya ang pagsalig kag ang kumpiyansa man sa iyang liderato nga konsidente siya man niya before ang presidente sang LMP Iloilo chapter. Sunod diri kay Mayor Trixie sa aton mga pagpakikangot sa iya. Siguruhon niya nga tinguhaan pagig mahatagan or mahatag ang iyang kapasidad, ang iyang masarangan agud nga tungdan ang iyang obligasyon bilang presidente sa LMP Iloilo chapter. Hopefully nagapahayag diri siya nga madayon ang mga projects nga sa tuanay sa last batch nga wala madayon tungod sa COVID-19 pandemic. Kagkabay pa nga sa subong kuno pahayag diri sang alkalde nga madayon ang ining mga proyekto kay tinagahagan-hagan naman ang COVID-19 pandemic diri sa aton. So subong ang ining mga isa sa mga luyag niya or katuyuan niya as presidente sang LMP Iloilo chapter sa subong nga batch amo nga ti madala ang ining mga mayors, especially the new ones sa mga baguhanon sa mga national agencies, magabisita sila dito agud nga hibaloon man abi ang mga programa nga gina-roll out sa national government kag maka-create man niya sa linkages nga pwede manila ma-avail sa mga mayors kag ma-implement sa ilatag sa mga kabanwahanan. Aside from that, magakandak man ang LMP Iloilo chapters sang mga forums relevant abi sa liga kag agud man nga may ara sang ideya ang aton nga mga alkalde diri sa may probinsya sang Iloilo. Actually nagapati man si Mayor Trixie nga madamo man sa mga alkalde diri subong sa may probinsya sang Iloilo nga mahimo nga maka-share sang ila man niya nga ideya or knowledge sa dumalaman sang ilatag sa mga lugar para ya sa mga baguhanon nga mga alkalde diri sa may probinsya sang Iloilo. Yari bala si Mayor Trixie Fernandez ang LMP Iloilo chapter president. Third term ko na as mayor. Congratulations, Mayor. Any plans? Ano mga plano? Kapag ang eleksyon bala, nangin smooth siya? Una sa tanan, nagpasalamat gid ako bing no sa mga kaupod ko nga mayors, my fellow mayors for giving me another term to lead the LMP. Gapasalamat gid ako sang pagsalig kag confidence nila sa aton man nga liderato kag rest assured nga tingwaan ko gid no to be of service to them sa kung ano man nga kapasidad nga masarangan ko nga mabuligan ang mga mayors kag ang liga namon no? Ang league man as an organization. Actually ang nagligat nga batch 2019 to 2025, we have laid down plans and programs during that time, but unfortunately we were interrupted by the COVID kag waay ini madayon, and hopefully sa sini nga batch madayon naton ang mga programs, of course with the support of our mayors here kag ini nga programa matigayon na gid. Ano mga plans, ma'am? For the year, the remaining months of the year? I mentioned earlier, during the short na speech kagina, one of it is to introduce or to bring our mayors, especially the new ones, sa mga makaset kita sa national agencies ang mga chance to visit them, to know their programs, para mahibalaan naton ang mga gina-roll out nila nga mga programa sa department nila, create connections, linkages sa ila para ma-avail man naton diri sa kabanwahanan naton. I've mentioned best practices before sa mga maayo kag mga achievers nga kabanwahanan nga na may mga awards bala, so we could replicate it in our municipalities. And also to conduct forums relevant sa liga kag sa mga mayors kay kaduro sang concerns nga dapat i-address man naton din. For 2023, Mayor, may mga sa pipeline na mga activities since nga daw okay naman ang COVID-19? Actually, amo maning mga proposals naton, and plus added pagig nga mga plans man nga gusto i-introduce sa mga mayors kay kadamo sa mga mayors naton nga damo man ideas no kag mga plano nga ma-share man sa league
that we could implement it diri sa organization naton. Thank you, Mayor. Nabatian po mo si San Enrique Mayor Trixie Fernandez, ang presidente sa League of Municipalities of the Philippines Iloilo Chapter. Napakigangutan man naton si Miagao Mayor Richard Garin na tinagwa ang unang pangalan niya ni Bombocham nga siya ang magkapatalagan as presidente sa LMP Iloilo Chapter. Pero tingin klaro dariya ni Mayor Garin nga wala siya nakahambal nga mapadalagan siya kuno. Ang plano lang gid niya kung paano mahugpong ang organisasyon o kung ang liga. So antes pa man ini ang gipatigayon nga LMP Iloilo chapter election prior to this sa sining meeting nagmeeting sila ya nga kinahanglan kuno ya sa mga alkalde nga mag-unite kay ti amo nang importante kuno sa aton sa may probinsya sa Iloilo ang unity because ngati hindi man kuno ma-achieve ang success ang isa ka madinalagon nga banwa kun wala nagaisa ang effort sa mga alkalde. So ang pag-nominate kag ang participate niya is already in mind kung ano man kuno ya ang maayo or makapa-unite sa mga municipal mayors kagati ginsiling diri niya na may mga good practices man sa mga municipal mayors sa probinsya nga mangin ehemplo man abi sa iban man nga mga alkalde nga bag-ohanon lamang. So ang hard time lang diri or ang challenging lang kuno ya sa parte sa mga alkalde subong nga first time ini matabo sa Pilipinas nga gin-reduce kag nabuhinan ang budget sa barangay kag bilog nga Pilipinas nga bangod sa epekto sa pandemya. So ang challenging diri kung paano nila ma-budget ang ining budget for 2023. So siya naistoryahan diri nila ngati sa bahin man sang ni Mayor Trixie nakaistoryahan man din sila kay siya pabor man siya na nangin maayo man actually ang pagdumala ni Mayor Trixie sa LMP Iloilo chapter kag siya man subong actually ang incumbent ka president kag ang luyag lang gid niya nga amuya ang ma-unite ang mga municipal mayor sa province kay ti kanami man kuno gani actually sang eleksyon o galing sometimes sambal niya nangin divisive lang ini especially subong ation sang pandemya. So ang gina-point out lang dariyan ni Mayor Garin nga hugbong lang tanan ng mga alkalde. Importante ingin nga ma-elect ng mga officers na nakahibalo mag-facility kag mabululigan man nila tanan kung ano man niya ang mangin problema sa tagsa ka mga munisipalidad o kung tagsa ka banwa. Yari bala ang pahayag ni Miagao Mayor Richard Garin. And privileged to nominate Honorable Trixie Mediatrix Fernandez, the municipal mayor of San Enrique, to be nominated and to be elected as the president of the League of Municipalities of the Philippines Iloilo chapter. Ang importante sa aton diri sa probinsya sang Iloilo is unity, because any endeavor, any organization, we cannot achieve any success if we do not have that united efforts. So, ang pag-nominate ko, ang pag-participate ko, it's already in mind nga kung ano ang maayo nga makapa-unite sa probinsya sa Iloilo, especially the municipal mayors of the province. But prior sa ni Mayor, naka-istoryanay ka mo with Mayor Trixie Fernandez? Ang amon niya nga istoryahanay is information halin sa league nga may election kag may oath-taking because she's the incumbent president and she herself ang nag-inform gid sa tanan nga mga municipal mayors of the said activity. So, ang akon hambal sa iya prior to this meeting nga kinahanglan it should be in mind not only by me but the all municipal mayors. Ang aton dira is hambalan kung paano ma-unite, mabilog ang mga municipal mayors sa probinsya sang Iloilo, because na-mention ko man sa iya nga kanami sang eleksyon, but ang eleksyon sometimes naging divisive, especially for this time nga pandemic pa kita. We need to be united. Ang importante man ang ma-elect mong
president or officers kay balo mag-facilitate. Ang ako niya mensahe gani sa ila, never say no to the municipal mayors, never say no, especially to the first-time mayor. We are there, mga experienced mayors and second or third-term mayors, to facilitate nga mabuligan ang aton nga organisasyon. Kag mabuligan man, especially mga bagong mga mayors naton. So may mga good practices man, di ka na kinahanglan nga magwa pa sa probinsya, may good practices man sa mga municipal mayors naton here in the province of Iloilo. So kinahanglan magbuligay kita because why? This coming 2023, subong hard time gid sa mga mayors naton. First time nga natabo sa bilog ng Pilipinas. Since 1992, since devolution, since the Local Government Code of 1992, hasta subong 2022, pila na ka years? 30 years na. First time nga ma-reduce, mabuhinan, manubo ang budget sang barangay, sang banwa, sang syudad, sang probinsya, kag bilog gid nga Pilipinas. Epekto ina sang pandemic. So may hard time ang mga leaders naton subong to adjust because first time nagnubo almost 15% ang ginubo. Sa una ang trend nag-increase siya tag 10% every year but subong yan nag-decrease siya almost 15% for 2023. Ting budget mo adjust kagit. Aside nga panubo ang budget, nagadako man ang kinahanglanon especially sa preparasyon pa naton sa pandemic. There were reports, Mayor, nga prior to this LMP election, papili ka as president sa LMP, anong tulad sa mo unity man, nantaw mo nga, dito na pagkakas? Why ako kahambal nga madalagan ako? Never ako naka-mention to anyone nga I am running. Ang ako niya ginhambal to anyone who asked me anong plano mo sa League of Municipalities. Siling ko ang ako niya plano kung paano natin ma-unite, mahugpong ang aton nga organisasyon. Well, kanami man ang president ka, mag-officer ka, pero sa tutuod lang, sakripisyo ina. Sakripisyo sa panahon, sakripisyo sa effort mo, sakripisyo man sa kwarta. Sakripisyo ina. Masako ka sa banwa mo, first term ka nga mayor, masako ka gid. So another extra effort ini siya kung maging president, maging officer ka sa Mayor's League of the Philippines Iloilo chapter. Nabatian po mo si Miagao, Iloilo Mayor Richard Garin. Actually, si Mayor Garin Bombocham amoya ang napilian as Vice President for External Affairs ang LMP Iloilo chapter. And also may araman sa mga ang iban diri Bombocham nga mga officers ginpang appoint na lang ginkasugdan nga ginpang ipang appoint na lang ini sila sa bahin sa LMP Iloilo chapter kung sa diin si sa nasiling ko na si Mayor Garin amo ang Vice President for External Affairs. Ang Vice President for Internal Affairs amo naman niya si Mayor Suzette Mamon. Ang presidential advisors dari duhaman kabilog Bombocham amo si Mayor Jet Rojas kag si Mayor Lydia Grabato. Ang secretary amo si Mayor Lisel Civille. Ang treasurer si Mayor Nathalie Andy Buque, ang auditor si Mayor Braden John Biron, ang PRO si Mayor Lawrence Anthony Goriseta, ang business manager si Mayor Vicente Hain II, ang General Legal Counsel si Virgilio Teruel, kag napulo naman kabilog ang mga board of directors sang LMP Iloilo chapter. Actually, ari man diri Bombocham nga dinapit nga bisita si DILG Secretary Benjamin Abalos. And also, ari man daring aton nga alkalde, si Mayor Jerry Tranyas, kaupod ang iyaman nga anak na si Councilor Miguel Tranyas with Uswag Party List Representative James Ang o kung Jojo Ang. And also, ari man dari si Iloilo 2nd District Representative Michael Gorisata and Iloilo 4th District Representative Virginil Beron. Bombocham. Alright. Information ko do may maunod nga mensahe si Mayor Richard Garin sa kay Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. Pero duging paagi lang sa joke, bumbulinse. Oo, nagkadlaw-kadlaw lang to sa nagkadlaw na lang ang tanan mo but sama.
Ang nambalya niya, gina-acknowledge pa nato na ang presensya ni Uswag Ilonggo, Representative Jo Joang. Pero, Jo, sa sunod, hindi mo papatamaan buto, ha? Kay ang Uswag Ilonggo, kay do ka apektuhan ng ambis. Uwa, do mo sila kunong istorya, Bumbulens? Oo, kay amo gina Bombo Sam, tigali di syempre isang sa tuanay daan matandaan man naton nga duha gini ang uswag kagang ambis o wasang sa tiun pa yasang eleksyon. Bombo Sam ti subong Kaya sa ano naging reaksyon message- ni Kadlaw lang. Congressman Jo Joang? Kadlaw lang Bombo Sam, kadlaw man tanan mo. Si Mayor ya? Kadlaw man. Kadlaw man. Pero Kadlaw lang kadlaw, tanan. ang kadlaw nga kadlaw gidya basi kun kadlaw urukan bla. Plastic. Imo ginamba. Ginurukan ko lang gani imo ya gin Hindi man patal mo siguro. gid. Kay updanay man sila. Actually ang lamesa ya ni Mayor Garin, hindi siya ya isa with DILG Director or DILG Secretary Abalos. Updanay sila ya ni Representative Biron, si Representative Jojo Ang. Isa sila ya ka table with Governor Arthur Defensor Jr. So lain naman yung table ni Mayor Richard Garin Bombotsang. Di wayagin munuhan ni Miagaw Mayor Richard Garin si Gob nga kay yung suportara ni Gob uswag Ilonggo man. Wala man. Wala man. Kuya man sila guro Si Bombotsang. Congressman Jojo Ang lang gi-mention niya no? Oo. Wala na iban. Wala naman iban. All right. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Lin sa imo siniyang report. Sa aton sining mga kabombote sa gyapon na nagapabilin ang renda sa League of Municipalities of the Philippines sa kay San Enrique Mayor Trixie Fernandez bilang re-elected LMP President. Sa aton sining mga kabombo kag ang pangalan nga nagwa nga makontra sa iya si Miagaw Mayor Richard Garin nagpahayag nga siya wala adto no? Ang aton lang siniya kung paano naton mahugpong ang bilog sini nga mga alkalde sa probinsya sa Iloilo. Pero ay gid kaluwa si Congressman Jojo Anga gin pasaptingan gid siya sa mga tinaga nga duging paagi lamang sa laog-lahog ni Miagaw Mayor Richard Garin. Ang oras sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa mga kabombo naton bala damo nagapalabot diri sa mensahe Bombotsam nagalibog ang ulo namon kido nagalain-lain ang instructions from Department of Social Welfare and Development. Anong plastada siniman kay di ba may MOA na ang DILG kag ang DSWD. May kantanan sa pagpanghagtag sa educational assistance. Anong mathag sinadri kay by the next Saturday, Pizza 27, magapanghatag sa educational assistance ang DSWD pero ginbag-o na nila ang sistema. Sa aton sini nga mga kabombote, ano na karon ang sistema sini Banwa? Ang aton sini nga nahibaluan nga may nagakinahanglan sang pre-registration. No, kag ang pre-registration ang sarang ina iyang makuha dira ang form or pwede ikaw makapa-pre-register sa mga social media sa local government unit. No, pero ang ma-screen amo sa gyapon ang Department of Social Welfare and Development. Kay amo ni ang ginantisipar kag hindi gusto nga matabo naman ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga basi bala kung may mga biases naman nga matabo kisyo nga ti malapit sa kapitan, malapit sa mga opisyalis sa local government, no? Amo na nga hindi niya gusto kag gusto niya nga ang makabaton sa ayuda ang mga nagakaigo or mga deserving gid nga magbaton mga pigado. Sa aton sini nga mga kabumbo ti sang nakaligad sini nagkinaguan lang tao dira sa may sports complex. Ginpatigayo naman ang another round dito sa may Pasay City. Sa aton sini matag palamati ari karon kay maging kupon nato na spokesperson
sa Department of Social Welfare Development Office, Regional Office 6. Now, si Attorney May Castillo para nga patpat diri sa aton ang insakto sini nga proseso para malikawan naton ang pagsalangisag by the next round sa tagtaganay sang educational assistance. Attorney May Castillo, ma'am, good afternoon. Si Bombo Cham ini, live ikaw sa Bombuanay sa Udto. Good afternoon, Cham. Good afternoon sa tanan nga tagpalamati. Alright. Ma'am, may mga information at the same time query kami nga na baton diri sa Bombo Radio kagaluyag sa mga kabombo naton nga maklaruhan regarding sa sining panghatag sa educational assistance sa DSWD, no, kay nahibaluan man naton nga may ara na sang memorandum of agreement ang DILG kag ang DSWD sa panibag-o sini iyang patigayon sa panghatag sini nga educational assistance. Right now, ano ang mambal naton, ano ang mga dapat mahibaluan subong sa aton sini mga kabombo nga luyag nga mag-avail sa nga educational assistance, sabi Attorney May? Oo. So, Cham, firstly, nagpahibalo kami sa DSWD Field Office 6 nga ang iga-prioritize sa assessment kag sa payout sa Sabado para sa educational assistance August 27, 2022 ang mga ginpapuli bala namon sang nagligad nga Sabado tungod sa kadamuon sang tawo kag wala na natatapan. So ang amon office mabawi sa ila, nakuha ang ila nga mga ngalan kag contact number. So hulaton nila ang text message, email o kon pahibalo sa ila nga kaupod sila sa assessment kag payout this coming Saturday. So kung wala sila mabaton, hindi sila anay madala sa assessment kag payout, meaning schedule na sila sa next nga Saturday, no? Wala kita sang walk-in, Cham. Wala walk-in. Oo, wala walk-in. Okay. So klaro ina kay para nga malikawanta ang mga salangisag. By the way, ang mga naabtan sang cut-off, mga pila ini sila kabilog, Attorney May, kag maakomodar bala sila by the next Saturday? Oh, wala na di sa listahan ko ang mga naabtan sang cut-off. But the target for Iloilo this coming Saturday is 2,200. That's amounting to 8.8 million, Champ. And we'll have various payout sites, no? So sa Subong, hindi lang isa ka area. There will be more nga satellite sites. And this include ang first sa Freedom Grandstand. There is a city. Then may ara sa Municipal Gym, sang Gimbal, Municipal sa First District. Second District, Municipal Gym sang Santa Barbara. Third District, Municipal Gym sang Haniway, kag Municipal Gym sang Pototan. 4th District, Municipal Gym sang Anilao. 5th District, Municipal Gym sang Poblacion, Barotac Viejo. So as you can see, nagdamo ini sila. Kay we also chose the areas nga kung sa din mas damo ang mga inog-assess nga mga client. Alright. So, bali, ini siya, ma'am, simultaneous by Saturday, diri sa city, kag sa mga districts sa province? Yes. No need na iya nga magpadulong padritanan sa syudad, kundi kay may mga gimpang-butang naman kamo sini nga lugar para nga hindi mag-congest ang tao? Correct siya. Alright. How about, ma'am, ang ma-apply pa lang sa online? Paano ini sila sila ma-accommodate? So, i-schedule sila sa mga next nga Saturdays. We still have the remaining Saturdays up to September 24. Until sa mga niliwat, ma'am? Hasta September 24. September 24? 4. So, ang mga payout, August 27, amunin sa Sabado, September 3, September 10, September 17, at September 24. Okay. So, hasta September 24 pa, pwede pa na sila yung ma-accommodate. Kag ining mga ma-accommodate sa pinaagi sa pre-registration, di naman na sila sa ila distrito or lugar makakuha sang ayuda, ma'am? Yes, as long as also we will check kung sila ang demand. We are also adjusting to ensure nga hindi magdinugok ang mga tao.
So we are continuously improving our system. Pero of course, ang panawagan natin, kung hindi ya qualified, hindi na ya magpila kag hindi na ya hindi na bala magpa-register. Kay number 1, wala walk-in. Number 2, clear na nga basta 4-piece, hindi pwede. Kag clear man nga basta may scholarship, nga hindi pwede. Okay. So, sa aton sini nga mga kabombotan daan gini nila, ang reminder na kita sumong adlaw kita sumong sang Huwebes. Ang hatagan ang i-prioritize by the 27th Saturday amo adtong mga naabtan sang cut-off diri sa city sa may Freedom Grandstand kag may mga areas man sa 1st District, 2nd, 3rd hasta sa 5th District. No need na nga magpadulong pa sa kundiin sini iyang lugar, ara na mismo dira sa inyo sini iyang nga distrito ang lugar nga kung sa diin ihatag ang inyo sini nga educational assistance. Sa mga bago pa lang yan ang pre-register, hulaton ginanay ang approval from the DSWD through paano ini Attorney May tawagan sila sa cellphone, sa ila social media, paano ini nila mabalaan nga ini sila ang sarang na makabaton sa educational assistance from DSWD? Sa contact number nga gin-provide nila or sa email address, Champ. Okay. So muna kahapos, kung why sila sa may mabaton nga tawag or email abi from DSWD, but sila hindi gid sila na magpadulong sa lugar na kung sa diin ginahatag dira ang educational assistance kay hindi gid ina sila ma-entertainar, Attorney May. Yes, kay wala kita sang walk-in nga iga-accommodate. Aha. Okay. Sige. So kabay pa nga klaro ina sa tanan. How about this QR code? Kay may QR code kuno nga i-scan ang DSWD kuno ma-scan para mabalaan ang details. Paano ini mag-work Attorney May? Yes, Cham. So actually may ara sang link nga gina-provide ang DSWD, may ara man sang QR code, no? So bisitahon lang nila ang DSWD Western Visayas, nakapin dira sa pinakababaw ang QR code kag ang link. So mapili lang dat sila kung sa diin sila ma-fill out sang form or sa QR code. And hulaton nila ang communication from DSWD. All right. So hindi magid mabudlay ara naman dira mga requirements sa attorney no kung anong sarang nila nga dapat tipunon agud nga ma-accomplish nila ini mga requirements so that eventually ma-assess sila kung bala sarang sila matagan sang educational assistance o kung hindi. Oo, correct, Sham. Kag sa mga mateksan bala nga makadto sa Sabado, dalon gid nila na nga daan ang certified true copy sang ilang nga certificate of enrollment, no? Kag ang ila kay hawidan na sang DSWD, ang ila nga valid nga school ID dapat may tatak nga school year 2022 to 2023 o kung may stickers. Most ng mga colleges may stickers na siya eh. And of course, kung mga statement of account dapat tremado kag valid nila nga ID, magdala photocopy sang valid ID. Okay. So kabay pa nga sa mga kamumo naton, klaro ina para nga hindi na kita makatuga pa sa langisag kag mangin seamless ang tagtagana isang educational assistance. Thank you so much Attorney May sa imo sining time nga ginatag diri sa Bombo Radio. Saluat maayong hapon. Thank you, Cham. There you have it si Attorney May Castillo now sang DSWD Regional Office 6. So ang plasada sa Sabado adtong mga naabtan sang cut-off or adtong mga wala makabaton basta may ara kamo sang ginauyatan sini nga pamatuod nga i-prioritize kamo sang DSWD, amo lang iya ang sarang nga maintertinar sa palabuton sining Sabado. Kung nakuha na sang DSWD, sang nagligan nga Sabado ang inyo sini iyang personal information, may mabaton ka mga tawag or hindi man gani message sa inyo sining email address. Inang email address confirmation
and the details siguro kung diin ikaw magpadulong sa pagbaton sa imo siniyang educational assistance sa aton sini nga mga kabumbo. So may gimpang mensionar kag inadri si Attorney May sa city, sa syudad sa Iloilo, dira kita iya sa may Iloilo Freedom Grandstand. Kag sa mga kabanwahanan per district ang pagtumod sang lugar agud padulungan sang mga mabaton sang ila sining educational assistance. Ti ari malanggali. Pwede malanggali nga amo sini ang pamaagi. Ti nga abi kinahanglan ta pa mag paantos sa mga tawo sa aton sini nga mga kabumbo. Namin ko bala kung mabulig malang kita iya sa mga pigado, mabulig kita sa pumuluyo nga kinahanglan gid iya kag dapat buligan sang gobyerno nga paantuson ta pa sila. Kay nagalikaw kita nga malamuran sang politika. Kaya isa sa mga rason kung nga wala naging paagi sa local government unit para nga malikawan kuno ang pamulitika or any kind of biases ang bali Secretary Erwin Tulfo. Kay base kuno kun itugya naman sa LGU, ang parinti lang ni Kap, ang mga malapit lang kay mayor, kay congressman, amo iya ang mahatagan. Tikon kita magpinsar sinisato niya nga mga kabombo, hindi man siguro matabo nga amo sina nga manginplastada kung ang magpanagtag ang Department of Social Welfare and Development. What is coordination abi sa pagpabalo sa local government unit nga mayor? Managtag kami dira. Kinanglan namon bulig ninyo para iya nga magdiliher sa trapiko kag mag-provide abi sang para iya nga may order kita. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Lutos na nakaligad sa takna sining launa, no? Hindi na ko to. Sus Maria Kagusi po.
Ano to? Nawakal ko, ha? Oh. I-transmitter, so po niya akong bigyan ginakomentaryo sa mo. Egin sa parmo ko. Sa nasiling tana, kahapos man lang tani mo. No? Nga ma-coordinate abi sa local government unit nga mangayo sa assistance para nga may public order. Hindi taman paggabutang iya sa lang-alang ang sitwasyon sa ngaton sining nga mga kabumbo. Just like abi nagdinaguso to sila karon, pero amo na sa nasiling naton bla water under the bridge, pero amo bala ining luyag nga impresyon or first impression nga ibilin sang Tulfo brand of leadership sa bahin iya sa Department of Social Welfare and Development. No? Nga kung sa diinti daw kasubong iya nga na stereotype ta na ang tanan sini nga mga opisyales sang gobyerno nga in order sa mga pumuluyo nga makabaton anay isang bulig or mahatag abi ang ayuda para sa ila, kinahanglan na nga mag-suffer sila. Hindi ba? Abi naton gani kay ginbutangan naton dira sa mga opisyales ang tagsa kain siya sang gobyerno nga makapangita sila sang pamaagi nga hindi magin makatugas ang tuman kadako nga huol. Tuman kadako nga huol sa mga pumuluyo para iya nga maangkon nila ang serbisyo sang gobyerno. Katulad na lamang abi karon sang ariyo libot kanibla damo-damo construction sumong sang aton sinimadalanon. And yes, mapuslan ta ina mangin komportable ang aton sini nga pagpangabuhi. Pero antuson ta anay ang binulan sini iya, no? Nga kudol-kudol nga dalan, antuson ta anay ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Antes kita iya sa aton sini nga mga kabumbo makatilaw sang benepisyo na gikan sa gobyerno pinaagi sa ila sini mga proyekto. Hindi na pwede iya nga butang naton abi may huol man gid pero hindi amo sinakadako Hindi bla? Standby bala kay speaking sa mga closure, i-check man naton si Mr. Jack Kunlo. Kay may road closure naman iya nga patigayonon sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Iloilo, particularmente diri sa may city proper area. Kay ang portion sa Iloilo Central Market dilapidated na gid, nagakahulog na gani mga debris dira. That is why nga may portion diri kon makagi ka mo diri sa may Central Market, may gin-close na dira nga portion kaya mga debris sina nagakalahulog, delikado na. Sa aton sini nga mga kabumbo, pintala ng bag-o kag do tahom, pero ang mga dingding sini kag ang mga beam sina dira amat-amat nga nagakapupo na. Ti may road closure, kag ang road closure mag-umpisa kung tani subong adlaw pero do gin paiway kuno anay. I-check kabi naton si Mr. Jack Kunlo, no? May kantanan sa nasambit sini karon iya nga hilikoton dira sa may area sang dalan start, dalan Guangco. Mga apektado sini iya nga dalan diri sa may city proper area, may kantanan sa sining pagkayo sang porsyon sa Iloilo Central Market. Ara na siya, Bombomel. Sa linya ta si Mr. Jack Kunlo sa Public Safety Transportation Management Officer. Jack, good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Aray Sudto.
Bombo Champ, may hapon kag may hapon gid sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sir Jack, good afternoon. As per information, may closure kita kung tani sang dala naton nga ipatuman subong adlaw. Bombo Champ, actually hindi siya automatic nga subong adlaw, no? Okay. Or kahapon nga adlaw, Bombo Champ. Karon naton Bombo Champ, hindi siya full closure, no? Partial closure lang ini siya. Bombo Champ, so once nga ma-install na kayang purposes ni Bombo Champ, amo ning pagabutangan sang temporary stall sang aton nga mga vendors no nga maapektuhan sang tungod sang hindi na safe no ang fasad or ang aton old central market diri nga Tubang para sa ila Bombo Champ. So hindi automatic nga i-close naton ina Bombo Champ no. So naton nga mag-install, mag-advise na sa aton nga mabutang na sang temporary stall dira sa mga karsada nga gin-specify sa aton ordinance sa Bombo Champ. Amo pa lang na pag-implement naton sang partial closure sang ina nga dalan na Bombo Champ. Okay. So, ano nga mga dalan nga nililiwat na, Sir Jack? Bombo Champ, amo ni siya ang Guangco. Rizal Street naton, portion sang aton SNART extension, Bombo Champ. And amo na nga mga dalan na Bombo Champ. So ang Aldeguerta hindi apektado Bombo Champ. Okay. Ang aton lang muning atong Guangco, SNART kag ang Rizal Street naton na Bombo Champ. To be specific, amo ni sa Bombo Champ ang tubang ngayon sang mall dira no, sang daan nga mall sa may Guangco, ang tubang sang UI Bombo Champ, and portion sang area sang Rizal na tubang sang UI Bombo Champ. Okay. Ang mall nga ginanamin mo, amo ning Gaisano, Gaisano Guangco nga ginatawag nila, Sir Jack. Din sinadiri nga portion kung nagatubang ka ang right portion niya na, ang may mga ginaparkingan dira ang isa na ako ng tubang gid. Bombo Champ ang portion sang side sang aton nga market, sang merkado naton Bombo Champ. Okay. So but siningon diri gini sa kilid gini siya, Sir Jack, kilid kag medyo tubang ni nga side sa nga Gaisano Guangco do mo nang isirada na or temporary. Yes, Bombo Champ kag daw hasta lang man sa may dito sa may MRF sang aton Iloilo Central Market no. So hindi gid siya end to end no nga hasta lang po sa may Giembasa. So daw diri lang siya hasta sa may MRF before sang MRF naton dira sa may Central Market, Bombo Champ. All right. Do ka timely man, sir, kay Guangco, Rizal, SNART, may eskwelahan kita diri ti opening of classes pa. Basi gina-expectar man nato nga makapekto inis pagpugok sa dalas trapiko. Bombo Champ, basta may mga partial closure kita may increase gina sang congestion sa mga areas. But based sa aton traffic flow Bombo Champ, ang ilang area dira ang tubang sang UI kag sang Central Market hindi man gid na siya muna ka heavy congested no, even na rush hour kay medyo malapad ang dalan nga dira ang air portion. Ang aton traffic flow Bombo Champ, although ang isa gid ka lane ang kwaon, isa ka side sa aton nga road ang kwaon Bombo Champ, may isa pa tablan ka option Bombo Champ no, if in case nga makita naton daw medyo bugat gid ang one lane para sa incoming kag outgoing vehicles naton sa tubang sang Central Market kag sang UI. Ang Blanco Street naton Bombo Champ bala ang sa may likod no, sa may Santa Maria nga dalan, ang lapos siya man na Bombo Champ, the other side man sa aton nga UI nga school dira sa area Bombo Champ. So amo na sa isa ka option Bombo Champ if in case nga medyo bumabugat gid no ang flow sa aton nga traffic dira sa area Bombo Champ. All right. Mga pila ano kalawig ni siya, Sir Jack, ang closure? Daw 6 months Bombo Champ no. Medyo lipat lang kasi specific sa number of months ang closure. But I think minimum 6 months in Bombo Champ as per sa ordinansa Bombo Champ. Okay. So, ang plastada sila diri, Sir Jack, isama lang ni ka-lane o ang bilogid sining lane ang saradhan? Ang Guangco Street naton Bombo Champ, isa lang ka-lane. Pero ang Rizal Street naton, ang bilog na tubang, gida sang aton Central Market. So, ang ma-divide na Bombo Champ, ang island between sang UI kag sang Iloilo Central Market naton Bombo Champ. So may agyan man gyapon? Yes, may agyan man gyapon Bombo Champ no. Galing one way nilang Rizal naton. One lane ang aton incoming and outgoing.
Pero Bombo Champ, pamutambal ko yun akong gutok siya. Ang tanan nga incoming, but siningon kung halin ikaw sa super, pakadto ikaw sa may City Hall area o kung sa may Ortiz area, Bombo Champ, possible diri namon ma-right turn ikaw no dira sa may sa may Bombo Radio man no, sa may Maria Clara, Bombo Champ no, sa may area. Then left turn ka Blanco Street amo nang old Santa Maria School. Bombo Champ, then left turn ka pabalik na sa may Rizal Street going na sa area sang Ortiz or Plaza Libertad, Bombo Champ. So kumbaga ang portion lang na sa katubang sang eskwelahan ang imong lapawan. So kung estudyante ka, makapanaog ka mangyapon sa kanto dira sa eskwelahan Bombo Champ or the other side sang kanto sang UI dito sa may may area na sang mapa, corner mapa Rizal Street naton Bombo Champ. Okay. Ti subject ang area nga dana distubang sang UID Central Area, grabe ginada ang traffic bisan lapad gani daton sini nga dalan ay laban-laban sina diri ano pagid do makambag kita do times to pagid pagpugok sa lagas trapiko. Well, sa aton calculation Bombo Champ, one way namon ang pa-outgoing and one way man ang incoming. So bitlingon tanan diri sa may Blanco Street. But during initial implementation tanahon na nato ng volume dito sa Bicol Bombo Champ, mo tong una kong inanong hambal nga one lane one lane. So kung mag-create kita sang congestion nga medyo malaba, kaya sakto naman mo Bombo Champ, especially rush hour sa morning kung di nagasulod ang mga estudyante Bombo Champ no sa ina nga eskwelahan, medyo naga-congest, nagagutok ibandira Bombo Champ. So that is why nga one lane namon incoming, one lane, two lanes incoming, two lanes outgoing, pero one way na. Amo na ni ang Blanco Street naton, kagang Rizal Street naton na Bombo Champ. Why pa man sang exact date kung saan mo umpisa, Sir Jack? Tungod meron, kita ordinan sa Bombo Champ, so possible gina-schedule na ini ang installation sa aton nga temporary stall. No? Kaya kapariman ni sa aton nga mga renovations or sang rehabilitation sa mga markets naton Bombo Champ no. After mapasarang ordinansa, dira pa lang makasugod ang aton nga mga contractors o kon ang aton nga city government pagbutan sa aton nga mga temporary stall Bombo Champ. All right. Thank you so much Sir Jack sa imo sining nga tiyempo. Maayong hapon gid. Bombo Champ, happy Charter Day no. Kag maayong hapon liwat sa aton. Kag salamat gid sa tiyempo kag oras Bombo Champ. All right. Happy Charter Day man sa imo Mr. Jack Kunluse. Dere mabit ang head sa Public Safety Transportation Management Office. So bantayan ta ini kay ginapananaw ko na grabe gini pugok sa lagas trapiko. Pero itugyan ta ini sa PSTMO sa pagdilihir din sa pagpugok sa lagas trapiko. Sa aton sini mga kabumbo. Naghangin gali bumbo umela mo to nga na dulang udyo ta. Wisa pa budlaing hangin no. Sus Maria kang gusipa. Anyway, Aryo, subong adlaw nagamarka sang isa kadlaw antes mag-isa ka semana nga ginpasalig kita sang duha ka mga Iloilo based companies nga magahatag sila sang ilang dokumento, maghatag sila sang pahayag, dokumento sa bahisang Kingfields Resolution Incorporated. Maghatag sang pahayag ang Farmint Incorporated. Agod nga ila sini nga pamatudan nga lehitimo nagagising sakto sini nga proseso ang pag-import nila sang bugas nagikan sa Vietnam. Kumadumduman pa, balor 1 bilyon ka pesos. Ining ginaaligar, smuggled imported rice, ang nag-abot dire sa Port of Iloilo, umpisa iya Agosto 3, tubtob 14, sa ton sinigamatag palamati. Tigin explicar diri sa legal counsel sa Kingfields Resolution nga may mga nagakaigo sila nga dokumento. Ang nagpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio kag nagpakilala nga affiliated sila sa Farmint Incorporated
sa aton sini nga mga kabombo, no? Naghambal man to nga mahatag kuno sa statement ang ila sini nga abogado, and they will provide documents nga nagapamatod nga lehitimo kag hindi iya smuggled ang ila sini iyang bugas. Pero tisa na siling tana, manog isa na kasimana, hasta subong wala sa gyapon. Now, kung nagapahayag abi ang Kingfields, ang Farmint, no? Hilabi na ginang Farmint, nga lehitimo sila, kag nagakrangkasa, halos magwa sa panit to ang nagpanulong rin sa istasyon sa Bomboradyo mo. Oh. Simple malang ginapangayo sa Bomboradyo. Diin ang inyo siniiyang import permit. Kag kung may import permit ka mo, malantaw man kami sa inyo siniyang commercial invoice. Inyo sini nga mga shipping documents. Oh? Mangkot kami sa shipping documents dati kay na barko, sinong consignee, so on and so forth. Ara na dira tanan nga detalye sa aton sinimatag palamati. Magluwas sina aton pagid nga mahibaluan kung ini nga mga importer ang nagabayad sang ginatawag nga tax or buwis nila sa pag-import sang bugas. Kay tikong why sila nagbayad ni sang tax karon kay do gimuro-muro lang ni nila, or shall we say abi nga lain to yang dokumento abi, ang dokumento sinila daan expired, ti dirita ni mahibaluan. Kag kon why sila makabayad sang buwis sa aton sini nga mga kabombo, pwede ini iya makumpiskar sang aton sini nga gobyerno ining mga bugas nga illegally nila nga na-acquire sa aton sini matag palamati. Tikon lang taon ta gani kung isip-isipon ta sa aton sini mga kabombo, dito iya sa Manila ang Bureau of Customs amo to yang nagapanglagas, amo to yang nagapang-raid. Pero ang dagan karon sa istorya, ang Bureau of Customs diri sa Iloilo, do sila pa yang nagadipinsa karon. Do sila pa yang nagadipinsa sa mga traders sa aton sinimatag palamati. Hindi bala ang Pilipinas isa man lang ang laye? Luzon, Visayas, Mindanao, isa man lang laye naton sila dire. Mayo iyang abi ko ng Iloilo at tutuyas China kay Wayman. Wayman sa Yugoslavia, Wayman sa Ukraine, o kung sa diin nga kaputok-putokan sa nga kalibutan, kundi ang Iloilo, ari man lang sa Visayas. Sa aton sino makabumbo? Tingin na pangayuan naton sang dokumento ining mga importer manog isa na kasimana why sa gyapon nila mapakita sa aton sino makabumbo. Dahil ang gibala kay may breaking news kita sa aton sino makabumbo, may patigayunon sini nga investigasyon ang Department of Interior Local Government tuhoy sa pagwelga sa mga preso dito iya sa may Iloilo District Jail. Bombolinsi sa report na please kami. Nakalabot na bombocham sa talakapan sa Department of the Interior and Local Government, specifically kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang ining pagwelga sa mga preso sa Iloilo District Jail sa may nangapototan Iloilo. So no iya kay Secretary Abalos, nagginpangayuan niya sa report ang BGMP Region 6 Director na tuhoy sa kung ano man ang natabok kag imbestigaran ini. Magapatigayon sila sa impartial investigation angot sa sining ginareklamo nila nga jail warden nga si Jail Senior Inspector Noberto Mesiano Jr. Kag tinagpahayag man diri ang nasambit niya nga tiglikom nga dapat gidman kung ang ginareklamo diri nga pagkaon sa mga
preso dapat ini man ang usisaon kung bala matuod ini o kung hindi. So wala man naghatag sang timeline actually ang DILG kung saan o ini matapos ang ilang investigasyon or impartial investigation or maging resulta sa ilang impartial investigation. So muna subong ang update sa sining pagwelga sa mga preso sa may bahin sang Iloilo District Jail, Bombo Chama. Sino Breaking na news, ano? si Bombo Lindsay. Ermitanyo Bade para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Oh, mamangkot-pukutan ni sino ning nag-aambal sa video ning ginsen ni Bombo Lindsay, oh? Si DILG Secretary Benhor Abalos Gimane kung si Jason Abalos sa aton sinewa ka mo. So, sorry ka kagusip. Anyway, taposon na lang ni ang sabahin karon iya sang pagpanukot, no? Sila yan nagpasalig mo, no? Namangkot kita, may dokumento, well documented na ang inyo siniiyang importation, kay may nag-aaligar diri iyaw nga smuggled rice kuno ina. Yang balsang mga Iloilo-based companies kani siya, oo, well documented ina, no? Pero come to think of it, sa aton sini nga mga kabumbo, naglibot ang aton sini nga bombo patrol sa mga kabanuhanan, nagagatas-gatas na kuno to ang mga palay sa aton sini nga mga kabumbo. 1, 2, 3 kabulan harvest season na sa aton sini nga mga kabumbo. Kinahanglan tapayhan nga tawag siya ni Bumbumel, mag-import sa niya bugas sa aton sini nga mga kabumbo. O galing ang Iloilo abi, madamo diri kita sa budiga mo. Kumbaga pa sa logistics iyang aspito, tama kamanggaranon ang syudad or ang Iloilo kag mambal naton ang lugar. Tama gid iya ka doangayan gid siya. Damo dire budiga, tracking tapa, no? Sa aton sini mga kabumbo, hapos hulagon ang mga bagay-bagay dire sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pila na lang kabulan, harvest time na sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mangin resulta sini kay damo ang gin-import nga bugas. Mabarato ang pamakal naman iya sa mga traders sa aton sini nga mga farmer, sa patubas sa aton sini nga mga farmer. Tito hindi kinislak bawi. Kaya ang farm input sila tama kamahal. Ti karon mahambal iya mga traders niya. Damo tato sang gin-import nga bugaso. Tiway kita sang may memo sini. Kay damo pa kita sang supply, baklo lang na namon sinyo barato. Kaya mga farmers di mapilitan man yang ibaligya nila sa barato. Ang ila sini iyang patubas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tido kasubong iyang ang mga farmers ni ginakuga kag amo gani isang bahanon pablakiling misupli ang tirada sini sa ila. Sa aton sinimatag palamati. Ini naman ang imported rice. Maligaran ini 1, 2, 3 kabulan do nagalawa-lawa na nasa ara sa sako. Tiyan nga katabo sina diri na ni masulod ang pagkaalam sa mga traders karon. Ginatawag sini nga mixclada. Mixclada nila itong mga imported rice sang local rice kag isulod sa sako nga puti kag tatakan nga WMR. Local rice na dayon. Sa aton sini mga kabumbo, pwede naman nila madigusyohan pwede naman nila mapamahal-mahal sa aton sini matag palamati. Katulad sang kalamay nga natukiban nga artificial gali iya ang ginahambal nga crisis
hindi malayo nga mo man matabo karon sa bahin iya sang bugas. Kag sa malipot sini nga pulong, sa aton sini nga mga kabumbo, kaluluoy gid iriya, patay naman sini iya ang aton nga mga farmers. Tidi na to aton sini mga opisyal nga naghambang nga buligan ng mga mangunguma. Ang ginakapital tagsa ka eleksyon mangunguma. Puro lang tanan mga mangunguma. Pero sa kamaturan, ang mga mangunguma kapital lang nila. Lapaw-lapaw naging kusalatid sa aton sini nga pagpangalagad diri karon sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, no? Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inaman si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manay ng hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o konang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro.
Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa, agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edad? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala Pugid sa inyo tanan mga kabombo, happy Charter Day. This is Tita Regine, nag-abi-abi sa inyo. Thursday edition kita sa kahapon lamang program. Kumusta na so far mga Ilonggo sa inyong pag-celebrate sa holiday natin today? Di na kamo nakapakalabot dira. Stay at home sa mga iba na sa ilang panimalay. More lang ang sleep, more lang ang eat. Relax lang pag may time. Again, ginaabi-abi ko gid kamo si Tita Regine para sa sininga adlaw and of course, ari naman ang aton mga kasaysayan iga-unleash ko sa inyo. So dili gid lamang madugay, ganiop din ninyo ako and sa inyo nga pag-upo dira, lihog lang tapos man ang inyong mga istorya ang gitsuguran nyo. Paki-email dayon kung tapos na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, takpi na ang sobre, see to it. May mga pictures nga i-apid and then ipadala. Care of sa kahapon lamang program DWFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 26 minutos na makalipas ang alas 2. Ari na si Mr. Dante Beriong from the Bombo Music Festival with his song Kabuhi, Sang Kabuhi Ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago.
ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga indigit pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nagit magpag-o sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nagit magpag-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nagit magpag-o sa malayo kaman no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nagit magpag-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi isang kabuhi ko para sa inyo mga kabombo. Welcome diri again sa kahapon lamang program. Si Tita Regine ang inyong kaupod. Let's go straight sa ating first story. Mayara naman nga luyag i-share si Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, especially sa mga KLP lovers. Guess who? It's me again, Toto Subang, sa probinsya sang Iloilo. This week, Tita, ang i-share ko subong nga story about sa mga na-witness ko ng mga unforgettable events sa National Highway, diri man lang sa amon lugar. Kami nga mga mag-ululutod, gapuyo upod sa amon laon nga tiya. Ang iya balay, dirigid sa kilidalan. Ang area namon diri Tita Reg, accident-prone area, kag mariit. Pasensya kid sa tagpalamati, kay medyo maselan ini nga mga hitabo. Ari na. Van sa kilidalan. Tita Reg, gab-isad to, so may van nga nakaparking sa guwabalay. Close van ini. Natingala kami kung nga ang may nakaparking nga van. Sanggin check sa mga tanod nga nag-roving sang barangay ang sulod sini. Didto nila nakita ang mga driver sang van kag pahinante, nagpangayo sila tabang. Tita Reg, gin-hold up gali sila. Matapos ginkuha ang ilang valuables, kag ginsulod sila sa van. Grabe ang pasalamat sa mga nakasakay sang van. Base sa ila panagsayon, ginbanggaan sila sang nakamotor kag ginhold up. Tita Reg, dugay na ninatabo. Almost 10 years ago na. Next episode, malong sa disgrasya padulong. Summer sad to Tita Reg, sang nag-decide ako nga magpaobra kamalig sa kilid pader sa portion sang kilidalan, bale, dira kami gatulog, upod ang mga utod ko. Pasado alas 4 sang kaagahon sadto,
sang napuhag ang tanan, sang isa ka mabasko nga lagbong sa dalan. Tanan nga pumuluyo sa kalye namon, nagruwa sa karsada, sa sagwa. Nagtampad sa amon, Tita Reg, ang mga unod sa dalan nga naglinapta. Siling namon, ba? Naglinaptagid ang unod sa mga pasahero? Tama kalaway sang amon na saksihan, kay may mga dugo pa. Sa unhan, nakita namon ang jeep nga puti, naglapaw na sa dalan. May motor nga single nga natumba man. Sa tupad sini, ang isa ka lalaki kag babayi nga nagahamyangon kagauraroy sa kasakit. Ang lalaki nga driver sang motor, ang iya talukap sang mata napalok kag manipis lang gid ang nagatabon. Ang babayi ya tita, ang iya nga left foot, naglubag palikod sini. May babayi man nga pasahero sa jeep, gasinggit, samtang gapanawag sa telepono. Nakita man namon ang driver sa jeep nga pilason. Dugay-dugay tita, nagabot na ang mga responders kag mga opisyalis ng barangay para magbuling. Ang natabo gali, tita, ang motor na sumalang nila ang jeep nga pakadto sa syudad. Nasangit ang ginatakuro nga malong sang babayi nga nagasakay sa motor sa galabaw nga styro box nga may metal frame nga may sulod nga kinilo-kilo nga baboy nga dalon kun tani sa Villa kay fiesta kag ini nakarga sa likod nga bahin sang jeep. So amo to gali ang mga unod nga siling mo. Ang kargada bitita gatangal ini sa ginakargahan sa likod. Gani nagburambod ang malong diri. That time tita timing man sa pagkatabo santo. Nakalabay sakay sa iya salakyan ang dentist nga kilala ko halin sa gimbal nga pakadto siya kuntani sa Iloilo Airport. Bo nakita niya gid kuno kung paano naglupad ang motor sa atubang sang salakyan niya. Do palagwaon sa isa ka action film mong. Ang nakita namon gali Tita Reg nga mga unod nga naglinapta sa dalan halin yadto sa styro box nga may metal frame nga nakinilo-kilo na nga mga karni sang baboy nga inog-deliver kung tani. Tita Reg, luwas sa dalan, nagtalalabog pa bala hasta sa taramnan, sa pihakarsada ang mga baboy. Amo to gali ang ginasyagit sang babayi, nga gapanawag sa cellphone. Siya to gali ang tag-iya sang mga baboy. Grabe ang hibi kag waras niya tita mo. Siling niya, ibalik ninyo ang mga baboy ko, kag i-deliver ko pa ina, maluoy ka mo. Yung mga tao ya tita, yung panguha nila, especially ang kalinapta sa dalan, kag sa talamnan. Hindi naman bimapuslan tita, hamakon mo, binaldi ang nakuha sang iban. Wala lang gid ako nakabalo tita, kung naulian ato. Ang driver gali sadto sang puti nga jeep, nagbulos lang drive kay tatay niya sa amo kato nga adlaw. Tapos amo pa ato ang natabo nga disgrasya. About tita. Sang tagpalamahaw na sa amo sadto nga adlaw, ang mga piyakbalay namon ang ilang sudan, sinugba nga baboy, babala ng gidi no. Tama, gidya kahamot. Kisaling sang utod ko, tuto subang, kanamit sing ila dapli ba? Ato niya lang tawabala sa lamesa, ang dapli ta, uga, kag pinirito nga isda. Kadamo patita sa mga hitabo diri sa National Highway namon. Pero sa sunod naman tita Reg, medyo busy na bi kami sa opening of classes sa nga semana. So diri ko na lang pagkatapuson ang akon malawig nga sulat tita Reg. Sa liwat, ako si Toto Subang sa probinsya sang Iloilo.
basta national highway, no? And especially, kung hinagunos lang ang mga salakyan. Di amo gidna. That's why may mga signage na da, accident prone area, go slowly, mo na, no? May nakilala ko gani, ang ilang nga balay is ara gid sa kilid, dira sa may circumferential bala road. And then may crossing na da do apat ka ways, do apat gid siya kabilog, no? Kag daw talabuan gid bala. Ti kung tungang gabi kano ay aba kung maglinagapok na gani. Ati mabala siya, ato naman. Ti sila nang tagatawag sang mga pulis para nga kadtuan ang mga na-aksidente. So ang nag-cause ng accident is ang malong amo nang ginaburambod ta bala na ang kita nga mga babae, no? Ginasablay sa aton nga abaga or ginatakdong naton. Siguro kay syempre mahangin, so ang gaway guro sang malong, no? Nag-igo dito sa styro nga may frame, tinagburambod siguro nadala ang babayi. And so that's why nga natabo ang aksidente. Ti mayo lang kay hindi gali iyatoy sa mga tawo nga unod ang naglinaptan, obsensya ladahan sa mga nag-late lunch pa. Mga baboy, pero ti kaluoy man to tag-iya sang baboy, wala gid pang uli sa mga tawo to. Pilaihan kalibo to ang iya nga paramukol. Ay nako. Anyway, thank you gid sa imo Toto Subang. I know sako ka na because naga face to face na kamo, no? Teacher ini si Toto Subang. So kamusta man? Maybe you can also share with us the first days ng inyong face to face classes or ano pa ang mga na-encounter ninyo dira, no? Something very maybe mabag kita nga significant or something funny nga natabo or something nga ka-problematic na sitwasyon, you share with us, ha? Next time around. So thank you so much gid sa imo Toto Subang sa probinsya sa Iloilo. Oras naton 40 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Magabalik ang KLP, kaupo din niyo si Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kun nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair. Naton would be from Jen sang Guimaras. Pero before ang story ni Jen, yari na yung mga importante nga kaywatan sa Plazuela de Iloilo. Subong nga simana tubtub Agosto 27. Sa ini nga Sabado, August 27, ang pinakasampaton nga rock band sang Iloilo, way saliwan kundi ang Binhi Band ang natalana nga magpagwa sang ilang maid-id nga ginpili nga mga rock songs sa 2 ka oras nga musical extravaganza sa concert at The Plaza, mag-aumpisa ini alas 6 sa gabi. So sa niya kahiwatan, napulo na naman ka-espesyal kag matahom nga mga Plazuela mugs ang iga-paraffle sa mga parokyano sang Plazuela de Iloilo. And then sa Agosto 28, Domingo, masangkad nga bukas ang kanhaan sang La Tolda para sa mga luyag nga magupod sa regular nga misa nga ginahiwat kada Domingo alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, maghalad kita sang pangamuyo nga kabay aton gidumdumon nga ang Ginoo upod naton sa tanan nga tion agud nga hakson kita sa iya mahinalungon nga butkon ilabi na gid sa mga tinion nga kita ang ginakibang. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga busy naton nga mga kabombo dira, kung budget conscious ikaw at the same time, magbakal sa pagkaon, bisitahi ang drive or ang Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang sa Plazuela de Iloilo. Chow to Go nagatanyag sa barato nga pagkaon kag madasigid nga labuton. Chow to Go makabakalikaw sa pagkaon, hindi mo na need nga magpanaog sa imong mga salakyan. So bisitahi ang mga Chow to Go kiosk sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot sa Plazuela de Iloilo. Para din ang mga namit ang Oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry,
ang Potato Corner kag ang Ava Amelia Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. And ari na kita sa salat ni Miss Jen Sangimaraz. Dear Tita Regine. Una sa tanan, gusto ko lang magtamyaw sa tanan nga nagapamati sa KLP. Kung sa diin man kamo or ano man ginaobra nyo, while gapamati sa subong nga hapon, maayong hapon lang gid kag malipan nga pagpamati sa akon istorya, inibinigid sa mga dog lovers tira kag sa imo man Tita Reg. Maayong hapon, kagabay pa maintindihan mo ang typing ko kung na-misspelled ko man kay kung kisala in mapindot ko kag hindi ko matalupangdan. Please call me Miss Jen Sangimaraz. Tita Reg, gusto ko lang i-share ang istorya nga more than 10 years na nakaligad. Sang maricol ko ang nihitabo sang gabi nga ato, bale nga kung sa diin may trahedya or may malain tani nga matabo sa amon nga mag-utod. Kung hindi tungod sa ido, basi naging biktima na kami sang tawo nga ato. 20 years ago na natabo, kaya I will try my best to dig some of my memories before ko makalimtan totally. Kaya suguran ko na ang aking pagsaysay. Sa grade 3 ako, nag-transfer kami school sa Manila. Next letter ko na lang Tita Regia, i-share ang funny being bullied experience ko dahil sa tono ko nga Bisaya. Anyway, 10 years old ako sa do. Sang ginagad ako sang tupad balay namon nga magkuha asang kasoy para nga panitan. Ang nabuka na bala nga kasoy, tapos mo panit, ibalik sa ila para mabaydan ka sang 60 pesos per kilo. Kis ato nga nalang mabalik kay ginakaon namon, di kami pa na maraydan Year 1997, ang kalingawan naman sadto ang maglantaw cartoons sa TV lang, kag maghampang sa gwa nga hindi mo na makita nga ginahampang sa mga kabataan subong. Sa pagpadayon ko, so Tita Reg, first time ko nga makakadto sa balay nila, pagsulod namon sa gate, may portahan nga screen. Pag open namon sa screen door, makita mo nga may kwarto sa tuo, kag sa left, kag ang kwarto sang kuaan namon kasoy sa punta. Bale, may duha pa nga rooms ang amon ni agyan. Makasulod na tani. Ano man akong ganar nga. Pagkakita ko ido nga gakahol, nagsala na ko pagwa. Instead nga magsulod sa kaduan namon. Tingupod ko wala ko kabalo kung nagsulod na siya o kung ginlantaw niya lang ako nga ginalagasang ido. Mayad na lang, nakagwa ako sa gate. Kag nabakirasan lang ko. Way ko kabalo kung sa unto niya or ginkalmot niya ako, basta wala nagig ko kabalo. Kag never na ako nagbalik sa balay nga ato. Super nahadlokin ko sa ido, Tita Reg. Move forward. Sa year 2010, sa nadumduman ko ang ginhimo ni Tiger nga ido ni Lola, sang time nga ato, wala pagid kami buot. Biskan first year na ako sadto. Wala ko naintindihan nga anabalian siya pagkaaga, kagahingalo na, kag napatay. Go back naman ta sa year 2000, after graduation sa elementary. Nagbalik kami sa Guimaras. Sa nagstay kami sa balay namon nga kanilang 4 ka mag-utod. Nga gatulog, kag kisa upod man, mga pangatlo, kag mga pakaisa namon, nga mga teens man, nga puro nasa high school pa lang, kay mga parents ko didto pa sa Manila. Mga katiyuan ko man sa pakaisa ni Papa, ang tubad balay namon, kag ginakadtuan lang kami ni Lola. Kisa. Kag permi gasunod ang ido nga si Tiger sa iya. Ga-freeze ko permi kung makakita sang ido. Kisa mabalana namon nga makadtudi si Lola sa amon, kay si Tiger ara na sa balay. Kag si Lola mga 30 meters away pa. Kaya nasanay naman ako nga may ido. Kag si Tiger nasanay naman magpabilin sa amon, kay may kahagugma siya diri sa amon. Sang nagbusong si Tiger, ginhigta namon siya sa amon dalong balay, kay basi mga gat siya tao.
May isa ka bes, nga 4 lang kami nagtulog sa balay. Magulang ko nga bayi, ako, manghod ko nga bayi, kag utod ko nga laki. Sang gabi nga ato. Dulom katama, sang gabi nga ato. Kag natulugan naman gid kami. Nakabugtaw ko liwat sa kahol sang ido. Nanilag ako. Dugay na ang ingos sang ido, nga daw ginapigo siya. Sa banta ako, lapit guro 30 minutes ang panilag ko. Kag naglingling sa dalom salog. Kag may nakita ako nga structure sang isa ka lalaki sa dalom salog kung sa diin kami nakahigda. Nagtaghuliwat ang ido. Kag dito nabatian ko nga may something kinaupa siya. Naghipos lang ako, kay nahadlo ko, basi aswang ato. Naglingling ako sa dingding namon nga sawali. Daw medyo sanag, kag nakita ko mga utod ko, kakatulog pa. Amo na gani, nagtulog ako balik. Naburawan ko bugtaw, kag nakitaan ko na lang si Tiger sa kasagingan. Nga bulubanta, mga 3 kadupa, halin sa iya ginalukuhan sa dalong balay, kay didto iya mga tutoy. Pagkabuasan, napatay gid si Tiger, Tita Reg. Ang iya mga tutoy, ginpanghatag namon. Kaginsagod namon ang isa nga kaangay kay Tiger. Kaya, gintawag manamon siya, Tiger. 2004 ako nag-graduate sa high school. Tapos, high school, nag-obra ako sa Suludbalay sa city. Gintry ko man mag-apply sa isa ka mall, kag nabaton man ako. Kag sang nag-end na contract ko, nagbalik ako sa Gimaras, kag nagtambay gamay. Sang time nga ato, nagbata si Tiger, kag nakyutan gid ko sa iya. Gani, ginpangalanan ko siya nga Chubby, kay katambok sa iya, nga daw stuffed toy. Duha man ka bulan, ginatipan ko siya, nga daw isa ka tawo. Ginapainom gatas, ginatungaan ko sang pagkaon ko, kada may food ako nga ginakaon, ginapaliguan, kag ginatupad ko sa pagtulog. So may nabatian ko nga istorya, nga may nagapangita asang kabulig sa Manila. Nagpresentar ako, kag natigayon gid man, nga Manila ako. Dito sa urobrahan ko, mga maayo sila nga mga amo, ugaling, may upod ako nga timbang man, nga daw kung umasta bala daw amo namon, I hate sip-sip, kaya nag-decide ako maghalin. Insyaktuhan lang nga may nakilala ako nga gapangita man timbang sa Cavite. I feel guilty sa nagdala sa akon sa Manila, pero wala na ako mahimo kundi maghalin. Ginambala nila ko nga oportunista daw ako. I agreed nga oportunista ako. In a way, nga ginagrab ko lang every opportunity nga pwede ko matake. Pero hindi ako nang aapak ng tao para makuha ko opportunity nga gusto ko. It's just a matter of chance lang talaga, Tita Reg. 1 year lang ako sa Cavite, kay nagsaylo sila balay, kay nagkadto na lang ako sa Quezon City. Sa utod ni Papa, kag dito nag-work sa isa ka fast food chain, sa bulig sa ako niya pakaisa. Maayo man ang work, galing layo, Tita Reg. Sa Manila, going to Quezon City, kag night shift ako, kakarulbaan, kay ang lugar daan damo mga adik. So pagka-end ko contract, nagbalik ako sa amon lugar sa Gimaras. Samtang ara ako sa balkon, nag-istoryahanay kami. May ido nga halalo ko sa atubang ko. Gusto magtakra sa akon, nagapaanta sa akon. Si ako naman, todo likaw ako kay basi mga gat, kay do bag-ulang bata. Ginatabog ko siya, kag naghalin man, kag ginsaradaan ko dayon ang portahan. Sa sunod nga adlaw, ara naman siya, gabalik-balik sa balay. Sa gipamangkot ko kung sino na ido, hamba nila nga, amo na siya si Chubby. Na-shock ako, gaya ginalo-alo ko siya sang time nga to. Sang sunod nga adlaw, nabalitaan na lang, naginhiluan siya sang nagsapupo sa iya, sang naglakat ako sa Manila. Gin-ignore ko man lang siya kay ti pakaisama ni Papa para wala gamo. I feel sad na almost 3 years ako sa Manila, hindi ko nakilala ang papi nga ginalagaan ko, kag ginbayaan,
Pero siya, pagbalik ko, nagpalapit gid siya sa akon. While sa Iloilo naman ako, nagpadayon work as a fast food crew. Fast forward naman kita. At the age of 23, nagbata ako. After 2 months, naging padedi ko siya sa akon. Nangita ako obra, biskan sa sulod balay lang, para makasustento sa bata ko. Gipatigayon nila ako sa Buenavista, kag nag-work ako sa balay nila, nga bakasyonan lang nila. Mga 1 week, kagindala ako nila sa Iloilo, sa another nila nga balay. Dito sa balay, pagbukas mo sang gate, may doghouse na, kagakahol gid na permi. Kung may gabukas ang gate, bisan kilala niya pa. Di sila maayo nga amo, Tita Reg. Ginalimitan kami sa pagkaon, kag never sila gapanghatag sa mga food sa mga kabulig nila. Kaya kami na lang gabakal sang food namon. Amo na nga useless lang ang baka-baka namon. Kagamay nga sweldo. Naisipan ko na lang ako mag-amo naman lang ini ang work. Ma-work na lang ko abroad. At least ako sweldo. After sa paghatag sa akon sa sweldo, ginplanuhan ko nga maghalin nga walang paalam. Kay siguradong delikado. Kay ambot ko ano nga business meron sila. Pero manggaranon sila. Pag madamo nga mga posible matabo kung maglalis ako sa ila. Gani, aga ko pa ginlabhan mga bayo ko. While gahalay ko bayo, may nadumduman ko. Ang hambal sa isa ka tao sa akon nga dapat, hindi ko mahadlok sa ido. Basta, kung gangurob ang ido nga damang dumog, hindi mo gid pagpagwaon unto mo. Kung gusto mo maanta ang ido, tulo ka, eye to eye, hasta mapierdi mo ang dungan niya. Tawad ka. Aba, nagdali-dali ko, tapos halay ang mga bayo, kaging testingan ko dayon. Pakadto pala ako sa iya cage, gataghol niya siya, kaging taghol niya ako, kaging diretso ko siya, tulok sa mata. Wala ko giging kurap-kurap ang mata ko. Hasta nagpahimuyong siya sa cage niya. Kag wala na siya gatahol sa akon. Nalipay ko kay ano bala, nga isa ka K9 na paamo ko. Tisang hapon na, ginpunpun ko na mga bayo ko kaginbutang sa traveling bag ko. Gintry ko liwat gwa sa gate para matest kung makahol siya. Damo kami permi sa balay, kay 3 sila nga mag-utod. Upod tiner sa isa ka balay nga dako, kag-ara man mga ginikanan nila. Kada mag-utod may mga yaya. Isa-isa sa kada bata nila. Kaya kung hapon, damo man kami gaupod snack sa kusina. Buruligay kami himo sa kusina. Kuntig pala niya pon, kay tingob na sila makaon nga magpamilya. Nagbulig pa ako set sa lamesa, kag sa nakaplastar na sila sa lamesa, kag nagkakaon. Ginkuha ko ng akon bag nga ginaman ko na daan kay inasang hapon. Kag naniid kung may mga tao sa palibot ko. So lucky lang, nga wala tao, kag nagdali-dali ako, nga dala pangurog sang kaunudan ko. Paglabay ko sa cage, nagtulok lang ang ido sa akon. Hasta nakagwa ako sa gate, kag dali-dali pangita sang sikad, pagwa sa subdivision. Doon nabunutan ako sang tunok sa lalamunan, sa nakasakay na ako sa jeep, pakadto sa Ortiz. The end. Madaming salamat, Tita Red, sa pagbasa mo sa akong nga letter, tubtob sa liwat. Nagapabilin sa isa ka pahanumdum nga biskan alipin ka man or mahirap, always be smart and brave sa lahat ng oras, lalo na kung wala ka sa teritoryo mo. Dahil sa panahon niyon, bawal ang weak. Miss Jen Sangibaraz. Amo nagali ang dapat himuon para nga mapaamo mo ang isa ka ido, tulukon sa mata nga wala nagagwa ang imong ngipon. Try to na be. Try ko na be karon na puli ko sa balay. May ido kami mo. Try ta kay Arya. Well anyway, Miss Jen, thank you so much gid sa imong letter diri sa imo nga mga gin-share diri sa aton, no? Madamo gid nga salamat, mostly about sa dogs. Alam gid man na, no, ang mga dogs makakilala gid sa aton kuno, bisan malawig na nga mga tinuig, kita lang ang makalipat sa ila, but sila never. Hindi ihan sa baho ta. Joke lang. I do not know lang kung may basis gid man nila. But anyway, again, Miss Jen Sangibaraz, salamat gid sa gin-share mo sa amon sa saninga hapon. Oras naton, 2 minutos na makalipas ang alas 3 sa hapon. And bye-bye time na for us. Dasig lang yun sa mga inoras.
Maraming salamat sa inyo mga kabombo for your time. Naging share diri sa aton and especially sa mga letter senders naton and ang inyong mga sulat, ginahulat ko man diri. Pwede gid nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or mapadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo Sky City Tower Mapa Street Iloilo City. Boss naman sa liwad natin nga pag-ubdanay kag pag-enjoy sa mga kasaysayan diri lang sa KLP. Sige hapon, ini inyo alagad. Si Tita Regine, nagpasalamat ko din sa inyo and see you again tomorrow. Good afternoon.